nga gikan sa iban nga barangay o kon local government units kag kinahanglan lang magkuha sang sedula kag 101% nga desidido na sa pagpabakuna. Para sa subok 120 ka sa Sinovac, ang AstraZeneca naman nato is 200, ang Moderna is 100, kagang aton nga Pfizer nga first dose 100, kagang second dose 103. All in all ma'am, ara ka subok vaccine nga 673. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Yvonne de la Vega, chairman sa Committee on Health sa Barangay Alihis, Bacolod City. Samtang ginapasalamatan man sa alkalde sa syudad sang Bago ang pagresponder sa mga pumuluyo sa ilan ng panawagan, may kantana sa 3-day National Vaccination Days kung saan sila ang nakakuha sa pinakamataas na record sa nabakunahan sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod sa kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, hindi ini contest apang panawagan nila nga mabakunahan ang tanan. Pahig sa alkalde nga antes ang bayanihan bakunahan, nagahamboy sa 32% ang nabakunahan na nga pumuloy sa syudad. Apang ang syudad ang nag-dry run sa Nobyembre 26 kung saan sa sulod lamang sa 5 ka adlaw ang Bago City ang nakabakuna sang 10,000 ka mga pumuluyo. 6,000 naman ang target para sa bayanihan bakunahan sa syudad nga ila man nalabot sa una nga adlaw sa National Vaccination Day kag ginalauman nga malabot gihapon subong nga adlaw. Kung malabot ang 18,000 nga target kadungan sa 10,000 sa nakaligan nga inadlaw ang numero sa nabakunahan nga pumuloy sa syudad sa Bago magadangat na sa masobra 50% sa ila sini nga total population. Nakita naman sa mga ini sa nauna nga mga pagbakuna nga mas maayo kon ipalapit na gid sa mga pumuluyo ang vaccination sites. Patag ni Yulo nga hindi na pwede nga duha o kung tatlo lang ka vaccination centers, gani sila ang nagtukod sang 11 tanan ka mga vaccination centers para sa bayanihan bakunahan. Pahayag sa alkalde nga nagbutang sila sa mga vaccinators sa mga layo nga barangay kag nakita nila nga maayo man ang response sa mga pumuluyo. 6,200 sa ilan sinin bakunahan sa unang adlaw sa National Vaccination Day, samtang nagnubo naman sa 500 o kon sa 5,600 kahapon. Sunod sa kay Yulo kon makabakuna sila sa masobra 6,000 subong adlaw, mahimo pa nila malabot ang target nga 18,000 nga mabakunahan. Ginalantaw naman sa Bago City Government kay padayon ng 11 ka vaccination sites tubtob sa Biyernes kag sa Sabado magahinon-anon kung pila na lang ang ipabilin para sa regular nga operasyon. Kabay paluyo sa Bago ina ang 6,000 a day sa sulod sa duha ka adlaw na iko na naton, pero ang subong pag-adlaw miara 18,000 ang target naton, so 28,000 mga sobra na ta 50% sa aton target population. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo. Ginpatigayon na ang reopening ceremony isang Mambucal Mountain Resort kay ina sang aga. Ang programa ang ginsuguran sang misa alas 7 sang aga kay nagpatigayon sang malipot lang nga programa sa pagpunguna ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bunglacson. Kalakip man sa nagtambong si Provincial Tourism Officer Cheryl Decena. Kasubong man si Trio 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sang Philippine Army nga naka-station sa lugar. Sa opening ceremony man ginpermahan ni Governor Lacson ang Executive Order 2145 nga nagadeklarar sa Mambucal Mountain Resort bilang wildlife sanctuary. Sa pagpadulong sang Bombo News team sa lugar, nakita man sa mga ini ang mas nagdabo nga mga kahoy kag mas nagbugnaw na gid ang palibot. Madumduman niya kapinduha ka bulan man nga wala sang nagginbaton nga visitor sang resort matapos ini ang gingamit bilang quarantine facility. Pahayag ni Lacson nga sa pagbukas ang Mambucal Mountain Resorts, nagapatima naman ini sa pagbukas na sang tourism industry. Naibaluan niya ang Mambucal Mountain Resort ang nakaandan na nga ginadagsa sa mga local o foreign tourist. Apang sa karon ginalimit lang sa 70% ang makasulod sa lugar kag kinahanglan anay nga mag-book sa Provincial Tourism Office nga nahamtang sa Negros Occidental Provincial Capital. Sa karon libre man ang entrance sa resort apang may bayad na sa pagkuha sa mga cottages. Ginadumilian man ang pagluto sa lugar. Gani panugyan sang Provincial Tourism Officer nga magdala na lang sang luto nga pagkaon ng mga magabisita sa lugar. Wala man sa karon nagaoperar ang canteen kag ang convention hotel. Ginadumilian man ang pagpatukar sa mga baskog nga music. Ilabi na nga ginalkuan nga matublag hindi lang mga kasapatan, kasubong man ang iban pa nga mga endemic species sa lugar.
As an essential pillar of our advancing against agenda, its protection and revival are of paramount importance to the province. Today, we show our firm resolve to gain ground in our recovery efforts for the tourism industry with the soft opening of our very own Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang nagpatag si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga wala sang kamaturan ang aligasyon ni Bacolod City Mayor Evelio Beng Lunadia nga ang desisyon sini nga maging neutral candidate ang political deception kag siyam. Panindugan sang kongresista ang tanan false accusation. Sunod sa kay Gasataya tuman ka baskog nga akusasyon ang political deception kag siyam ukon nga wala sini gina-honor ang neutrality apang lain ang hulag. Patag ni Gasataya nga mabaskog ang panindugan sini sa iya nga desisyon nga mga neutral candidate. Magahulat na lamang ini sa mga desisyon sa Grupo Progreso kag kung sino ang suportahan sa mga ini nga kandidato sa pagka-kongresista. Kung ini ang matabo, wala naman ini sang mahimo, kundi ang maghimo man sa iya sini nga kaugalingon nga tikang. Payag pa ni Congressman Gasataya nga may mga political leaders man ini ka mga barangay officials nga nagaprangka sa iya nga nagahuulang sila sa tubang samtang ginatanyagan nga lain ang pagabotuhon sa pagka-kongresista bangod nga nahadlok sila nga mapektuhan ang ila sini nga mga job order employees. Dako man ang pagpasalamat sang kongresista nga may mga nagapanindugan gid gihapon nga mga barangay officials nga sa iya magasuporta bisan pa sa risgo nga mahimo mapektuhan ang ila sini nga mga job order employees. Patag ni Congressman Gasataya nga pasalamatan sini kag batunon kung may magsuporta sa iya bisan sa diin nga political party bangod ini ang neutral gani wala sang kamaturan nga wala ini panindugan sa iya sini desisyon. Sunod sa kay Congressman Gasataya, wala na ini nagapensa sa pagbalos sa akusasyon sa grupo ni Mayor Lunadia. Kag ang ginapensa na lamang sini amo ang pag-focus sa pagpadayon sa pagserbisyo sa mga pumuluyo. Patag sini nga incumbent official ini. Gani pag-buhaton sini gihapon ang iya sini nga mga proyekto labi na gid ang ginaduso nga Bacolod City General Hospital. Ginpasalamatan man sa kongresista ang pagdayaw ni former Congressman Albi Benitez sa iya nga performance sa syudad kasubong man nga sensiro man ini nga ginapasalamatan ang mga lideres sa bayan sang Grupo Progreso. Panumduman sini sa mga pumuluy nga hindi magpaapekto sa nagakatabo sa politika bangod tubtob sa Mayo 2022 pa man ang eleksyon. Or kapati nga ang inang mga akusasyon batok sa akon about political deception and sham. Hindi ito. Nangin mapasko ang aton siya nga panindugan. Munambal ko bala nga ako yung mahulat kung ano ang mga tikang man. If ever nga mabisider si Mayor Beng or ang mga proxies may suportahan isa ka congressional candidate, then ako I will have other choice. Matimo mga tikang. Ang kabayan sa magpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginatumod pa sa karon sa Calatrava Municipal Police Station ang mga suspitsado nga nagpatay sa biktima nga si Rolando Bustillo sa Barangay Bugang, Tuboson, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Roberto Endiape, 3 ka anggulo ang ilang ginatutukan kay angay sang ilang barangay tanod, anay katapos ang KAFGU kag anay man miyembro sang Mancao Robbery Group sa nasambit nga lugar na ibaluan nga ginapahayag man sang pamilya nga wala man sang nabaton nga pamahog ang biktima antes ini nga gintiro samtang nagasakay sa tricycle sa barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Based sa recovery sa crime scene mayara sang 5 ka fired case ka caliber 45. Patay ma'am. Agin dala pa man sa hospital but wala pa ma'am na tumod or na determine kag na-identify ining 3 ka persona. Ining victim active ni siya nga barangay tanod sang barangay Bugang kag formerly KAFGU ni siya. Then may information makita na dati ni siya connected or member sang Mancao Robbery Hold Up Group. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Robert Endiape, hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Samtang nagapati naman ang political analyst sa Negros Occidental nga ang dako nga makabenepisyo sa withdrawal ni Senator Christopher Bongo sa kandidatura sa pagkapresidente sa 2022 elections
amo si presidential aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod sa Attorney Jomax Ortiz, umpisa pa lamang nga ginalauman na sini nga mag-withdraw si Senator Go bangod balik awat kung ang presidential daughter ang yara sa linyada ni former Senator Bongbong Marcos kaasuportahan ni Presidente Duterte amo si Senator Bongo. Ginalantaw sini nga kon magpadayon sa pagpapili si Senator Bongo matunga ang pro-Duterte sa duwa ka grupo. Apang sa piyakabahin, nagapabilin gihapon nga ginakahangawaan ang posibilidad nga ma-disqualify ining si Marcos. Sunod sa kay Ortiz, ginaduso sa nag-file sang disqualification case nga hindi na pwede magpapili sa bisan anong nga pwesto sa gobyerno si Marcos. Apang nagapasalig naman ang mga abogado sa anay senador nga hindi ini ma-disqualify. Patag sa abogado ni Bongbong Marcos, ang hindi man malahog-lahog kag nakakapot na sa mga sensational cases nga dako na ang influensya sini sa Commission on Elections sa COMELEC ang sumuman sa Korte Suprema. Nagapati sa Ortiz nga ginpili ni Presidente Duterte nga patrason si Bongo bangod nakita na nila nga 60 to 70% ang tsansa nga magadaog si Bongbong Marcos sa kaso. Sa karon ang hearing sa kaso ni Bongbong Marcos, yara na sa Second Commission sang COMELEC kakun ini ang magdaog, magasaka naman sa Supreme Court ang kaso. Apang nagapati naman si Ortiz nga madaog si Marcos ang kaso sa COMELEC, ilabinagid nga hapos ma-influensyahan ang tatlo ka commissioner sa COMELEC na mga political appointees ni Presidente Duterte. Ginalantaw naman sini nga kung hindi magdaog ang gipasaka nga kaso, mahimo man nga mag-file sa motion for consideration ang mga tagreklamo gani ang sunod nga magadesisyon diri amo ang COMELEC and BAC. Sa tion nga madayon ang disqualification ni Bongbong Marcos antes ang May 9 election, ginalantaw ni Ortiz nga wala na sa sarang nga makabulos diri. Labi na gid nga ang ginapahanugutan na lamang sa substitution amo ang kaparehas nga apelyido. Kung matapos naman sa eleksyon ang pagwa sa desisyon sa Korte Suprema kag si Marcos ang magdaog sa pagka-presidente, mangin bakante naman ang Office of the President nga mahimo pagabuslan ni Sara Duterte kung ini ang magdaog bilang Vice President, samtang ang Senate President naman ang magapungko sa pagka-Vice Presidente, ang ginalantaw target naman ni Presidente Duterte. Apang patag sa abogado nga sa karon, ang pinakadako nga makabenepisyo amo si former Senator Bongbong Marcos. Digong ang yambal subong laiman pagdason adlaw, so bisan no pa nato nga siling nga ginakriticize siya si Bongbong Marcos nga kuno drug user, nga kuno weak nga candidate, still he becomes practical now because once magdaog si Bongbong Marcos, sino matag siya proteksyon? Siyempre makadto kagid sa winning candidate. Sa subong ni siya bintaha ini kay Bongbong Marcos ang pag-withdrawal. Ang kabahin sang pagpayag ni political analyst Attorney Jomax Ortiz. Kag sa aton nga katapusan nga balita, para naman sa aton nga good news, ginapasalamatan sang isa ka lola nga ini ang nalawagan bilang daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Bangod pa ini sa iya nga panggasto sa pagpa-inject sang iya nga apo sang anti-rabies. Suno kay Elizabeth Casañares sang Bambo Road, sa Rosario Heights Subdivision, Barangay Taculing, Bacolod City. Wala ini nakabati sa paglawag sang iya nga pangalan. Bangod ginupdan niya ang iya nga apo sa pagpa-inject sang anti-rabies matapos ini ang makagat sang ido. Suno sa lola, nagahampang iya nga apo sa kaingod balay nga iya man utod sang ini ang ginkagat sang sapat. Payag ni Casañares nga sa pagpauli sa mga ini, gilayon sila nga ginsugata sa mga kaingod balay agod ay pahibalo nga siya ang nalawagan bilang daily winner. Gilayon naman niya naghimo sang tagdaog agod niya kuwaon na nadagan niya 500 pesos nga cash kag balor 650 pesos nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Patag ni Casañares nga lunsay Bombo Radio ang ginapamatian sa ilang nga lugar. Sila mismo ang sign-on tubtub sign-off man sa nga nagapamati sa estasyon. Ginapasalamatan sini ang cash nga nabaton bangod dugang paini nga bulig. Ilabi na nga may kasunod pa nga injection ang iya nga apo. Suno kay Casañares, pension sang iya nga bana na lang iya nga ginasaligan sa ilang nga pang-adlaw-adlaw nga gastos. Dugang pa sini nga ginapasalamatan ang grocery goods nga makasalbar na sa ilang nga sulod-anon. Ginimbitar man sang tagdaog ang iban pa nga magpasakop man sa promo nga madamo na sang nabuligan. Inopdan ko ang apo ko na mapa-injection sa anti-rabies. Pero pagpanao ko sa salakyan, damo nagasinggit sa akin nga nagdaog ka sa bombo. Una nga hatag!
100, 200, 300, 400, 500. Ibuli ko gid ni sa apo ko nga agin kagatsang ido kay bot ang iya vaccination. Kay nagahampang sa sabalay sang utod ko man lang nangagaw man. Basta radyo Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabayan sa pag-award sa Daily Winner nga si Elizabeth Casañares. Samtang tuman man ang pagpasalamat ni Friede Ferrer sa Barangay Zone 1, Cadiz City matapos sini malawagan man bilang Daily Winner sa promo. Si Ferrer ang nagatrabaho bilang tricycle driver sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Payag sang tagdaog nga kada semana. Nagahulog din isang entry sa 1-2 Panalo Part 20 promos sa paglaom nga ini ang malawagan bilang isa sa mga tagdaog. Sunod diri makabudigid sa iya pamilya ang nadagan niya 500 pesos nga cash at 650 pesos nga balor sa grocery goods. Pangagdaman ni Ferrer sa iban niya magpasakop man, agud niya magkadaog kaangay sa iya. Nangahatag 100, 200, 300, 400, kalimang hatag 500. Kapasalamat ko sa Bombo Radio kag Star FM sa nagdaog ta sa grocery sa 50 ka 500 pesos kag sa mga tupad balay tada dapat maghulog man kamo kag magpamati sa Bombo Radio para makadaog man kamo. Basta Radio Bombo, number 1 ang Bombo Radio. Ang kabayan sa pag-award sa Daily Winner nga si Freddy Ferrer. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takla 5 sa hapon mga kabombo. Kag amoy adto ang mga kaundan sa ato nagapauna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Apang ates kita magtakop, aton anay panumalikan, aton sining mga headlines. Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nagalaom nga malabot ang 22,000 nga target nga mabakunahan sa uli nga adlaw sa National Vaccination Day. Alkalde sang Bago City nagapasalamat sa mga pumuluyo nga nagresponde sa ila panawagan nga makigbahin sa 3 days national vaccination. Samtang reopening ceremony sang Mambukal Mountain Resort ginpatigayon kaina sang aga. Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ginatag nga wala sang kamatuoran ang aligasyon ni Mayor Bing Leonardia nga political deception kag siyam ang desisyon sini nga mga neutral candidate. Mga suspetsado naman sa pagpatay sa tanod kag anay miyembro sang Mankaw Robbery Group padayon pa nga ginatumod. Presidential aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dako ang benepisyo sa pag-withdraw ni Senator Bongo sa pagkapresidente sa 2022 elections. Kag amoyad mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Miyerkules, Disyembre 1 na kita sa sining tuig 2021. Kag sa aton sining Christmas countdown, we have 24 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo Kibuloy. Pastor Kibuloy iya nagidlang ginpanindugan ang iya ginpahayag sa mga katawhan. Ang universo iya kuno ginapanagiyahan kay siya ang sa Ginoo appointed son. Linog pwede niya kuno mapunggan, stop iya ginasinggitan kag ang linog nangindulaan sang iya mga tumuluo ini ang ginpatihan. Apang wala maguntat sa linog ang iya pagpapati. Pandemya gilakip niya pa ini. Hindi niya kuno mapauntat kay China ang ginhalinan. Mga insik gani, hindi siya maintindihan. Sang uli sa kontrobersiya siya ang nagpanghilamos sa sex scandal sa Estados Unidos. Do hindi makasalir ang iya pagka-appointed son kay siya ang natigayon gid nga sa kaso ginpasakaan. Apang sa karon pilit niya ini nga lubaron. Pagi sa kuris-kuris nga sugilanon nga kita iya papatihon. Siya ang dapat nga hindi na pagkasuhan kay kung matabo sobra pa sa coronavirus ang manghalit sa kalibutan. Kulang na lang nga iya ihambal sa katawhan. Coronavirus iya ginapanagiyahan. Kag ang pag-ulhot sang Omicron nga variant ginungod sang kahitaasan agud magasirbi nga paandam.
Paandam nga kun sigiyon pa siya ka pagkamalaot, may masubra pa sa coronavirus nga mag-abot, kagaw nga masyado kadalitan, patay ka na, apang magalakad pa sa dalan. Istorya kuris-kuris gidman, payag gabisan sa mga kabataan, daw hindi mapatihan. Siguro sa iya tumuluo basi pa man lang. Ahay, kung kita magpati pa sini, ano na lang ayhan, amadangtan sang kalibutan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ng padala ni Julius Santibanez sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bolzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamity. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos sa kaligid-sak na alas 5 sa hapon. Welcome mga kaibigan sa pagpalakad siya Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition pang Miyerkules ng edisyon siya Pratutunan unang adlaw sa ikadosing bulan tuig 2021 Disyembre 1 kita subong. Kamusta na mo? Welcome natin mga suko. Welcome natin matagbalati sa Busan, Sunod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mga suki na to na ngara na ko nakatutok sa ato sa FB Live
Ara nakatanaw sa ato sa YouTube channel, di man sa bansang Pilipinas, di mga bansang kalibutan, makita na nila. Batin nato magpalagan si hapon siyempre tuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapayotag sa diri kahapon, Bombo Dennis Rudica. Nung mabalita, ang aton gaan pagtamod, sa ato si mga pauna mabalita lokal sa job order employee sa Sudad sa Bacolod, tiklo sa drug buy-bust operation. Samtang iskape dito sa may banwasang kanduni, ang nitigayon nga madakpan sa mga kapulisan. Kag sa balita sa palibot sa nga pungsod, Pilipinas still nagapabili na sa ika-53 lugar sa Bloomberg's COVID Resiliency Ranking sa bulan niya sang Nobyembre. Kag paghatag sa COVID-19 booster shots sa general adult public sa Pilipinas, ang inaprubahan na sa Food and Drug Administration. Kag sa ato sinibalita, gikan sa lawas mga kabinan, ang pungsod Nigeria kag pungsod Saudi Arabia nagkonfirmar sa unang kaso sa Omicron variant sa ila sining nasyon. Mga mabalita ato ni may mabalita ato nga patamod siya po palagad siya pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko na ang report ko, ang report ni Bobo Carla Defensor, ining pagdakop sa isa ka job order employee sa Sudad sa Bacolod, di pa na-assign sa Bureau of Fire Protection, nadakpan sa drug buy-bust operation sa atong katapos sa City Drug Enforcement Unit. Sino ining nasabit yung suspetsado, kag tribunal, empleyado ka sa gobyerno. Bisan job order lang doon si gobyerno po tiga sweldo si mo gobyerno ang gimo yan gimo illegal kontra si gobyerno gabaligya sa illegal nga droga. Sino ini nasabit nga suspetsado belonda sa report ni Bombo Carla Defensor gikan niya sa patrol of course no magkabalita ni Bombo Garcia Baton sa ka escape nakapalagyo sa custodial facility sa Candoni PNP ang natigayon man nga ma-recaptured sa nga mga kapulisan after pila mga isa kasmana ang nagligad matapos nga siya gidakop man ginreklamo nga ginmulistyahan ang iya si bata nga babae mga kabanan. Para na yun ato report ni Bombo Carla sining GO ang nadakpan sa drug buy-bust operation. Sa pagkalin niya gikan sa patrol sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in! Yes, Bombo Dennis, sa isa ka GO sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis, no, ini siya naga-duty, ini siya dira sa main office sa BFC, Bacolod City, Bombo Dennis, ini siya kagabi na tigayunan, ginadakpan, sa Puro Kabulakan, 1, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Bombo Dennis, ini siya ginkilala kay Braille Ramos, alias Itok, 30 anyos kag single ini siya kag residente ini siya sa Purok Narabaybay Barangay 8 Bacolod City Bombo Dennis kag may kaupod ini siya nga na dakpan sa ginpatigayon nga buy-bust operation ang mainiging kilala kay Anthony Morcelia alias Butsoy 33 anyos single man kag taga Puro Kabulakan 1 Barangay Singkang Airport Bacolod City Bombo Dennis. So, ang subject diri sa nga buy-bust operation amo ini si Brel Ramos Bombo Dennis. Susunod kat Police Lieutenant Ramos Police Lieutenant Joven Mogato Bombo Dennis, head sa CDEO sa syudad sa Bacolod. Sunod sa iya ining si Brel Ramos nga ni Bombo Dennis nadakpan na ini before sa kaso man sa paglapas sa RA 9165. Hagi ni siya Bombo Dennis na piyansahan ini siya bangod nga gamay ang nakuha sa iya sa nga nadakpan ini siya Bombo Dennis. So nakapiyansa ini siya kag natapos ang iya sininga provision Bombo Dennis kag nakakuha sang report ang mga kapulisan ini siya nagbalik sa iya sininga pagbaligya sang illegal nga droga Bombo Dennis kag kaupo din na diri sa pagbaligya ini si Anthony Morcelia Bombo Dennis. So ini siya nagatinir sa pulian ni Anthony Morcelia Bombo Dennis kung sa diin gipatigayunan sa nga buy-bust operation kag adri ini siya naga-duty sa maya Bureau of Fire Bombo Dennis syudad sa Bacolod. So far ning upod yang nadakpan sa buy-bust operation wala ini siya sa nga iban nga cases Bombo Dennis. So ini pa ginalantaw pa ini sa mga
kapulisan. Kaya ini sila Bombo Dennis dagin na ini sila nga duwa high value individual na ini sila Bombo Dennis bangod nga ang nakuha sa ilang suspected shabu nagabugat sang 120 grams kag nagabalor ini 816,800 pesos Bombo Dennis kag ang nakuha pagid sa ila sini nga paginako isa ka 500 peso bill, isa ka 1,000 peso bill, 600 ako na 6 pieces ang hit-seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka not tied nga na-tied transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka pouch Bombo Dennis. So ini sila pasakaano sa kaso sa pagbayular sa RA 9165 Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pumatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Jovan Mogato. Actually, no, si Bryl Ramos ni previous 2018 na pailan man ni sa kaso nga sang kwansag ng pabayular sang Republic Act 9165. After 6 days na-detain ini siya sa backup 3, nakapiyansa ini. Under provision, pero natapos naman ang iyan ni provision. Yung provision case in 2018. Kag ari sa ating nabato naman kita information ni regarding sa iya. Sa base sa mga reports sa mga pumuloy dira siya nagbalik sa iya nga activity. Oo. Kag ini si Anthony Morcilla ang upod niya. Bali mo ni siya ang utod sang tagiya sang balay nga ginapuyan nila nagawa. Kay ini ba si Bryl Ramos to GO ini siya sang syudad. Nga dira sa sa may Bureau of Fire Protection. Do encoder ini siya dira. Diri sa Bacolod, sir? Yes. Diri sa may main gid, sir, nga office? Sa Barangay 8. Okay, sir. Kay taga Barangay 8 ini si Bryl. Kag nadala ini sila sa sa dito sa Abada. Pag-relocate. Nadala ini siya sa relocation sa Abada. That's why nga diri na siya nagapuyo sa kay Anthony Morcilla sa Barangay Singgang Airport para mas malapit ang sa trabahuan niya. Pero ini sir pamilyado, sir? Ini sila, ma'am. Membro ini sila sang LGBT nga duwa, ma'am. Okay. Ining si Anthony Morcilla, sir. May background din siya? Wala sa ma'am. Bali, obra lang sa pang manicure, pang pedicure. Pero ini si Bryl. Yes, eh. Upod ni sila sa mga transaction, ma'am. Dua sila. Okay. So, ang main subject is research ang bypass operation among si Bryl Ramos. Alias Itok siya. Okay. So, may grupo ini sila, sir, ng kinaupdan? Yes, ma'am. Ano nga grupo, sir? Grupo ini sila. Hindi lang pagpapalayay sa panginan, pero separate ini sila ng grupo sa ato na nakpan ng Liga Jaya alias Buktot. Isa lang sila, sir? Hindi, separate. Separate. Iba, Okay. Maning nga grupo sila. Okay. So, pero isa lang ni sir ang kinakuhaan nila sa suspected shabu. O kung saan shabu? Iba, ma'am. Iba maning ilang kinakuhaan. Okay. So, sir, madugay naman ini nga gina-surveillance ang duwa o kung ining subject sa bypass operation? Almost 1 week man lang ato ning surveillance sila kag kwanda sila. Natigayonan kita. Confirm. Natigayon ini sila nadakpan kagabi sa aton bypass operation. Sir, pila ang kabugaton sa nakuha sang nga shabu sa ila, sir? 120 grams. 120 grams equivalent sa 16,800 pesos. Ano ni sila nga level, sir? Based sa aton nga kuha sila, no, ma-consider ni sila nga high value individual. Violation sang section 5 kag 11 sang RA 9165. Okay. Sir, active di sir si Bryl, sir nga GO sang BFP, no? Sang syudad mismo. Pag-ara sa may BFP. Okay, active ini siya nga nag-ubra. Yes, mismo. So, bamadali sa moto, no, payagikan kay Police Lieutenant Mugato regarding ni sa subject sa nga bypass operation sa Barangay Singkang Airport, Bamadali. Sige.
Mabadani sa mga ng report, gikan sa patrol, yun si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat Bumbo Carla May Defensor. Ang balita gikan sa patrol, ining isa ka job order, empleyado sa syudad, ginakasan sa Bureau of Fire Protection, nalakip no, sining duwa ka malalakpan kagabi sa drug by bust operation sa Tocili City Drug Enforcement Unit. So mga damo-damo man nga balor siyang sabon tagay nga na-recover sa sining mga sospetsado sa ato ni nagabaligya sang ginadumilian nga droga. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 57 minutos na naklikid sa na nga alas 5 sapon sa bayan na kamo. Nagdugay News Center ta magasunod dalag kong labas kaga mga nagapanguna nga mga balita national, especially ang data karon gikan sa Department of Health sa ikatatlo adlaw tapos ang adlaw sa 3 days national COVID-19 vaccination naton sa bilang Pilipinas di sa Western Visayas dumayo record ng probinsya sa first and second day among may pinakataas nga number of vaccinees sa bilog ng Western Visayas sa buong subong tatlo kadlaw ikatatlo kadlaw balot naman ang kadamuon sa ato niya nga mga nababakunahan dito sa may probinsya sa Negros Oriental. Pagkain mga balita, makabinan, ang Senado nakaproba na sa ilas nga bersyon sa bansang 2022 budget allocation para sa NTF LCAC, nila programa bala sa atong gobyerno sa pag-away sa communist insurgents, 10.8 billion pesos ang budget nga ginaproba niya sa Senado kung sa ila siling Senate version sa bayan siling budget for next year mga kabinan. Pagilang dugang nga ito nga mga balita mga kabinan. Pagilang dugang paginato nga mga balita ang Kamara yes ng lower house nagaprobar makaroon sang hagna nga nagapanugot sa mga married women nga ipabilin ang ila sini apelyido sa pagka icon nila maiden surname apelyido na sa pagkadalaga mga kabinan isa man sa naprobahan karon niya sang aton sining Senado kag sa pagini itong dumay itong pulis bala nga naniro sa mag-amay kundi nadakpan to kasuhan ay gin-report nga napatay kuno sa sulod niya sang Prisuan ito si Nuesca at nung dumay ito mga kabinan atong nag-inaway sila sa itupad balayman asa huli naglabot sa punto nga tiniro yang iloy kag nga bata nga napatay ged di siya napatay man sa sulod sa Prisuan balot ni Cross News Center kanok bangdanan sini nga nagtaliwan min sambit siya nga anay police nga sinaton tigin daw na convict na ni siya sa kaso nga pagpatay mga kabinan. Pero of course, sa pinaka-latest makaroon sa luwasang pungsod, may nagadamo ang mga nasyon karon nga nagakonfirmar sa kaso sa Omicron variant sa ila sini nga mga kapungsan sini adlaw pinaka-latest ang Nigeria ug Saudi Arabia. Tibala naman sa Nigeria ug Saudi Arabia may mga Pilipino mga itadra nga trabaho mga OFWs daya sa nasambit nga nasyon kabanatayan pa sa bulan sa Disyembre damo sa mga OFWs kita kapaluli sa Gary News Center sa ato sa Bombo Network News Center come in Bombo Network News and the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio at ngayon inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, unang araw na buwan ng Disyembre 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Health tiwala pa ring maabot ang 9 na milyong target sa ikatlong araw ngayon ng National Vaccination Drive. Yung mga senior citizens daw na hindi pa fully vaccinated, abay hinimok, huwag bumiyahe sa gitna ng Omicron variant. Overseas Filipino worker naman mula sa South Africa na origin ng Omicron variant kasalukuyang naka-quarantine at walang sintomas ng COVID-19 ayon yan sa Bureau of Quarantine.
Samantala, ilang mga local government units nagsimula na ring bumuo ng mas striktong health protocols para mapababa ang posibleng impact kung sakali man ng Omicron variant sakaling ma-detect na sa Pilipinas. Ang Senado naman inaprubahan na ang 5.24 trillion pesos sa national budget. Nasa 22 senador ang pumabor habang kumontra naman ay walang kumontra sa Senate bill version. At bicameral conference naman magiging mabilis lamang ayon sa mga mambabatas. Samantala sa police report, 8 miyembro ng mga rebelde patay sa nangyaring kwento sa isang lugar doon naman sa Iloilo. At sa international news naman, sa United Kingdom, sumipa pa sa 22 ang kumpirmadong kaso ng Omicron variant. Sa sports balita naman, harapan kanina ng dalawang NBA Western Conference top teams, abay nagmistulang championship game ang Phoenix Suns na mayani sa Golden State Warriors matapos marindahan ang top scorer na si Stephen Curry. At sa entertainment news, 3 araw bago ang Miss Grand International Coronation, Samantha Panlilio ng Pilipinas stand out sa inirampang national costume. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, ilang minuto pa lamang ang nakakalipas ay dumating sa Pilipinas ang panibago na namang supply o delivery ng mga bakuna. Umaabot naman sa 1.6 million na mahigit na AstraZeneca COVID-19 shots o vaccine na donasyon ng gobyerno ng Pransya sa magitan ng World Health Organization's COVAX facility ang dumating ngayon lamang dyan po naman sa Ninoy Aquino International Airport. Sinalubong ito ng mga opisyal mula sa IATF at ginarin o Interagency Task Force, ginarin mga opisyal mula sa Department of Health. Nagsimula naman ng bumuo ng mas striktong health protocols ang ilang local government units para mapababa ang posibleng impact ng Omicron COVID-19 variant sakaling ma-detect ito sa Pilipinas. Ayon kay League of Provinces of the Philippines President at Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., naging malaking problema anya ang biglang pagluluwag sa mga health protocols at public utility vehicles kung kaya't nakikita na anyang magpapatupad pa ng mas striktong safety measures ang mga local government units. Binabalansi pa anya ngayon ng mga local chief executives ang kanilang mga options dahil na rin ito sa banta ng Omicron variant. Inaasahan anya na maglalabas na rin ang mga LGU ng isang executive orders dahil nananatiling evident na ang mga fully vaccinated individuals ay asymptomatic at maaaring maging carriers ng virus. Sa ngayon, may iba na anyang mga local government units ang naghigpit na ng kanilang border control bilang precautionary measure at may iba ring mga LGUs ang hindi nagpapapasok kung walang mga travel permit. Samantala, kuha muna tayo ng update kaugnay po naman sa ginagawang National Vaccination Drive kung saan ikatlong araw ngayon. Pero balak nga dito na extended hanggang Huwebes, hanggang Biyernes. Samantala yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Jane Buna. Tiwala ang pamalaan na maabot nito ang target na 9 million katao ang mabakunahan sa 3-day National Vaccination Drive na magtatapos ngayong araw. Ito ang naging pahayag ni Health Undersecretary Mirna Cabutahe. Halos 2.5 million Pinoy ang nabakunahan sa unang araw ng Bayanihan Bakunahan Drive, kulang lang ng 500,000 na bilang sa 3 million na target kada araw. Ngunit nilinaw ni Cabutahe na maraming areas sa bansa ang lumagpas naman sa kanilang target sa unang araw ng vaccination drive. Positive. We are anticipating that we will be able to reach the 9 million, but we know there are challenges along the way. With the 2.5 million accomplishment on day one, we expect to equal or even surpass it yesterday. Our figures are not yet in. We were hoping more jabs would have been administered yesterday, it being a holiday, and provided more opportunity for the vaccinees to go to the vaccination centers. Inihayag naman ni Cabutahe na nananatili ang mga hamon sa pamamahagi ng mga bakuna sa malalayong lugar. Anya, may mga delay sa delivery ng mga bakuna. Bukod sa naantalang
Pagdating ng mga syringe, sinabi ni Kabutahe na iba pang hamon na kanilang naranasan sa panahon ng National Vaccination Drive ay ang non-accommodation ng mga walk-in vaccinees sa ilang lugar at ang overwhelming response noong unang araw. Ang kawalan ng kakayahan ng ilang local government units para sa pagbabakuna sa bata at ang huling pagsusumite ng vaccination accomplishment. The major challenges, especially on day one, was really the inability of those who wanted to be vaccinated. Those who walked in were not accommodated. No, of course, we defer to our local government units, our health workers, to want to pre-register in advance so that their processes will be orderly. But on the second day, we tried to adjust and really encourage them more with a directive from the president to not let anybody leave the vaccination center, especially for those walk-in without being vaccinated. Another challenge is the inability of LGUs to accommodate some pediatric vaccination. Of course, the pediatric vaccines are Pfizer and Moderna, and we know that we were lacking short of Pfizer syringes, although we had an alternate syringe, the tuberculin syringe. Some of the LGUs separated the vaccination centers, the sites for the children. Some may not have been able to put up vaccination centers for children. We all know that for the 12 to 17, we needed a bigger space. They come with their parents or their guardians, so these were some of the issues. And of course, another issue is the overwhelming response on the first day. We had long queues, we had many walk-ins, so the turnaround time was longer. They did not expect, so we needed more security, more order. And the third main issue was really the late submission and transmission of the results. We wanted to have a sense, so we sort of wanted to have a quick count, but during the assessments in the afternoon with our OPSEN, many of the vaccination centers wanted to continue their vaccination activities and do the reporting at night. Nauna nang sinabi ni Kabutahe na nasa running total na 5,353,000 ang nabakunahan simula araw ng Lunes. Samantala, sinabi naman ng World Health Organization na ang mga hindi fully vaccinated laban sa COVID-19 na vulnerable sa sakit, kabilang ang mga nag-edad higit 60 years old, ay dapat na ipagpaliban ang paglalakbay sa mga lugar na may community transmission. Naniniwala ang kagawaran na hindi mapigilan ang pagkalat ng Omicron sa pamamagitan ng pagpapatupad ng blanket travel bans. Hindi mapigilan ng blanket travel bans ang international na pagkalat, at nagbibigay lang ito ng mabigat na pasanin sa mga buhay at kabuhayan. Napag-alaman na nasa 56 na bansa ang naiulat na nagpapatupad ng travel measures na naglalayong maantala ang pag-import ng bagong variant. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa ibang balita, kapapasok lamang na kumpirmasyon dahil sa patuloy pong inaalam ngayon ng mga otoridad yung sanhi ng pagkamatay ng dating pulis na kontrobersyal na si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuesca. Ang dating pulis ang pumatay sa mag-inang Sonia at Frank Anthony Gregorio doon sa lalawigan ng Tarlac. Kung malala rin, nakuhanan pa ito ng cellphone video yung nangyaring gulo o komusyon sa pagitan ng mag-ina. At itong pulis na si Nuesca, December 20 ng nakalipas na taon na naging ugat ng pagbaril daw ng pulis doon sa mag-ina. Ay naman kay Justice Undersecretary Deo Marco, humingi na raw sila ng kopya ng investigation report mula sa Bureau of Corrections of Bucor. Sinabi ngayon lamang ni Bucor spokesman Gabriel Chaclag, namatay daw itong si Nuesca dakong alas 6:44 ng gabi kahapon yan, araw ng Martes, Nobyembre at 30. Sinabi pa ni Chaclag, bigla na lamang daw umunong bumagsak itong si Nuesca sa hallway habang naglalakad sa labas ng kanyang dormitoryo o doon sa building sa New Bilibid Prison. Dahil sa ito raw ay patungo na rin sana sa ospital pero hindi na raw ito nakarecover pa. Kung maalala, noong Agosto ay hinatulang guilty ng Tarlac Regional Trial Court Branch 106
ang opisyal na si Nuesca dalan sa pagpatay sa mag-ina at pinatawan ito ng 40 taong pagkakakulong. Sa iba pang mga balita, muli namang iginiit ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na kailangan na sumailalim sa RT-PCR test sa mga hindi bakunadong on-site workers kada 2 linggo sa sarili nilang gastos bilang bahagi pa rin yan ng hakbang ng pamahalaan na mahikayat ang mga unvaccinated para magpabakuna ng libre. Ang mga empleyado anya na tatangging magpabakuna kahit pa marami ng supply ng bakuna sa bansa ay maaaring makagastos ng aabot sa 50,000 pesos hanggang 60,000 pesos sa loob lamang niya ng 1 taon para sa RT-PCR test, kumpara naman kung magpapaturok ng COVID-19 vaccines na walang bayad. Paliwanag ni Concepcion na ang bagong polisiya ay kapareho ng mandatoryong pagpapabakuna para sa mga on-site workers dahil sariling expenses ng mga empleyado at hindi ng kumpanya ang kanilang RT-PCR test. Gate pa ni Concepcion, ang agresibong vaccination drive ay ang pinaka-epektibo pa ring paraan para maproteksyonan ang ekonomiya mula sa epekto ng pandemya at bagong Omicron variant. Inilabas nga ngayong araw ng Interagency Task Force ang memo pahinggil sa bagong polisiya at nakatakdang maglabas naman ang Department of Labor and Employment ng isang specific guidelines sa mga susunod na linggo. Samantala, ilang minuto pa lamang nakakalipas dyan sa Senado ay aprobado na rin dyan yung pinakamahalagang panukalang batas ng Pilipinas. Ito po yung budget para sunod na taon na maabot nga sa mahigit 5 trilyong piso na national budget. Yan, iba pang mga balita sa Senado mula kay Bombo Dennis Samito. Unanimous ang boto na nakuha ng 2022 General Appropriations Bill o GAB na naglalaman ng 5.024 trillion pesos na budget para sa pagtalakay ng Senado itong Miyerkules ng hapon, Bombo Elmar, Bombo Ever. At umaabot nga sa 22 senador yung mga pumabor sa naturang bill habang wala namang kumontra o nag-abstain mula sa mga miyembro ng kapulungan. Pero sa halip na isa-isahin, kagaya ng dati na sumasalang yung bawat individual na mga miyembro ng kapulungan para sa kanilang amyenda, pinag-isa na lamang ito, Bombo Elmar, Bombo Ever, ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sonny Angara para isahan na lang din yung pag-uusap at paghimay sa detalye ng naturang bill. Mabilis naman itong naging o nakapasa sa ikalawa at ikatlong pagbasa na agad, Bombo Elmar, dahil nga una na itong sinertipikahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang urgent measure, kaya pwede na ito na maipasa sa loob ng 1 araw. Na dito sa bersyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso ay binigyan ng dagdag na pondo yung Department of Health para sa patuloy na pagtugon pa rin sa COVID-19 pandemic hanggang sa taong 2022. Mula dun sa inisyal na 182 billion pesos, ito yung galing sa bersyon ng Kamara, Bombo Elmar, na na-transmit dito sa Senado. Yung mga senador naman, ginawa itong 230 billion pesos ang alokasyon para sa Department of Health. Kung saan dyan ay 50 billion yung para sa special risk allowance ng mga health workers o yung mga pangunahing tumutugon dito sa problema natin sa pandemya, yung mga frontline health workers. At yung kontrobersyal na pondo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ay ginawang 10.8 billion pesos mula dun sa inisyal. Mga ilang linggo nakakalipas, Bombo Elmar, na pag-usapan ito na nasa 4 billion na lamang yung ilalaan dahil nga dun sa issue ng paglalaan ng mga proyekto ng pondo dun sa mga proyekto na saklaw nitong NTF-ELCAC, lalo't redundancy ang binabanggit ng ilang mga senador tungkol dun sa pag-allocate ng pondo, lalo na dun sa mga proyekto sa mga barabarangay dahil saklaw naman ito ng ilang LGU. Yun nga lang ay may mga humirit na ito'y madagdagan pa dahil nga bukod naman yung proyekto ng NTF-ELCAC para dun sa mga lugar na bumabangon. Dati maraming miyembro ng rebuilding grupo pero unti-unting bumabangon matapos ang maging zero ang mga rebelde doon sa mga lugar na ilang tinukoy ng pamahalaan. Bombo Elmar, Bombo Ever? Bombo Dennis, tanong ko, Bombo Dennis, so medyo napaaga yata sa target ang Senado, ilang linggo pa, ilang araw ang tatapusin dyan sa tinatawag na Bicameral Conference Committee, yung kinatawan ng Senado at ng Kamara, para plansyahin pa yung hindi nilang pagkakasunduan, Bombo Dennis, bago naman i-submit sa Malacanang
para sa pag-signing na mismo ng Pangulong Duterte, Bombo Dennis? Initial na pagtingin dito ng ilang miyembro ng kapulungan, baka raw magkaroon ng 2 linggo kasama na yung pagtalakay, yung paghimay mismo ng dalawang bersyon at pag-reconcile ng budget measures na ito, pati na yung pagsusumiti sa Palasyo Malacanang, Bombo Elmar. Pero wag lamang magkakaroon ng banggaan doon sa kanilang bersyon dahil baka doon magkaroon ng panibagong aberya at madelay na naman yung submission doon kay Pangulong Rodrigo Duterte para ito'y maging ganap na batas. Ang target kasi ay bago mag-holiday break ay may transmit na ito sa Palasyo Malacanang for approval ng Pangulong Rodrigo Duterte para pagpasok ng taong 2022 ay may tiyak ng ilalaan na pondo para sa mga proyekto ng pamahalaan, Bombo Elmar. Okay, sa ibang usapin, Bombo Dennis, napagtibay ba dyan sa Senado yung panukala na yung controversial na pagbibili na binibigay ng Department of Health doon sa DBM, na siyang bumili ng makakailanganin sa mga medical supplies ng ating mga healthcare workers sa government at ng DOH sa Bombo Dennis? Kasama ba yan sa na-highlight din na hindi nabibigay yung pondo doon na siyang bumili, Bombo Dennis? Well, may mga nakalaan pa rin dito, Bombo Elmar. In fact, yung panig ng Senado rito ay paborable para sa Department of Health para doon sa mga bibilhin pang mga kinakailangan. Doon sa nailaan dito kasi ng Kamara, 182 billion pesos. Pero doon sa bersyon ng Senado, 230 billion pesos yung kanilang naging alokasyon dito, Bombo Elmar, at paborable para doon sa mga proyekto pa ng Health Department. Kasama na yung pagbili pa ng mga kinakailangan ng ating mga frontline health workers. Kahit may mga pag-question, ito naman ay tinatalakay na ng bukod na komite at ito nga yung Blue Ribbon Panel ni Senator Richard Gordon. So tuloy-tuloy pa rin naman na Bombo Elmar yung mga usapin at pagtalakay tungkol doon sa mga kontrobersiya. Pero itong pondo, bukod ito Bombo Elmar at katunayan yung ipinakita kanina ng mga miyembro ng kapulungan, walang kumontra doon sa budget bill dahil sabi nga ito yung pinaka-importanting panukalang batas at hakabuli na lamang ng bukod kung may mga kontrobersiya na panibagong uusbong dito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya ng Bombo Dennis. Mula sa Senado, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nagisa naman sa mga senador si dating Manila Chief City Prosecutor Ray Bulay bago tuluyang nakumpirma ng Commission on Appointments ang kanyang pagka-appoint bilang Commissioner ng Commission on Elections. Ilan sa mga naging punto ng tanong kay Bulay ang assets nito na pumalo sa 23 million pesos ang pagtaas sa loob lamang ng maikling panahon. Inusisi rin siya hinggil sa mga pananaw nito sa mga nakabinbin pang usapin na may kinalaman sa politika. Sa huli, mas nananaig naman ang pagtingin ng karamihang mambabatas kay Bulay mula sa 40 taon nitong karanasan sa legal practice at iba pang mga karanasan nito. Mananatili namang bagong COMELEC official sa naturang tanggapan hanggang Pebrero 2 ng taong 2027 yan. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Bahagyang mas mataas ang naitala ngayon ng Department of Health o DOH na bagong nadagdag na dinapuan ng coronavirus sa Pilipinas. Umabot kasi sa 500 ang panibagong tinamaan ng COVID-19 habang kahapon naman ay may higit sa 400 na mga tinamaan ng COVID-19 sa kabuuan. Itong mga dinapuan po ng virus mula nakalipas na taon sa bansa, umaabot na sa mahigit 2.8 million. Meron namang naitalang bagong gumaling na umabot sa 951. Ang mga nakarecover na sa bansa ay umabot na sa mahigit 2.7 million. Meron namang nagpapagaling pa rin sa iba't ibang dako ng ating bansa ng mga pasyente na nasa 15,327 pa. Ang bilang na ito ng mga active cases na tinatawag, ang pinakamababa naman mula Hunyo ng nakalipas na taon. Samantala, balik naman sa mahigit 100 ang nadagdag na nasawi. Dahilan pa rin sa deadly virus matapos i-report ngayong hapon ng Department of Health ang 167 na mga pumanaw. Ang death toll sa Pilipinas, busod pa rin ng COVID-19, umaabot na ng 48,712. Nasa 3 laboratorio naman ang nabigong makapagsumiti ng data sa Department of Health.
Inaprubahan naman na ng Food and Drug Administration ang pagtuturok ng booster shot sa mga 18 taong gulang pataas. Sa Laging Handa public briefing, sinabi ni National Vaccination Operations Center Chairperson Undersecretary Myrna Cabutahe na isinasapinal pa lamang ngayon ang mga patakaran o guidelines kaugnay dito. Ayon kay Undersecretary Cabutahe, sa sandaling matapos nila ang guidelines, inaasang sa mga susunod na araw ay magsisimula na ang pagbibigay ng booster shots sa age group na ito. Hintayin na lamang anya ang opisyal na pag-anunsyo rito ng Food and Drug Administration. Sa ngayon, tanging sa mga healthcare workers, senior citizens at mayroong comorbidity pa lamang ibinibigay ang booster shots. Ang mga healthcare workers kasi ang mayroong mga direktang humaharap sa mga pasyenteng may COVID-19 kaya mahalagang prioridad na maprotektahan ang kanilang kalusugan. Ang mga senior citizens naman at mayroong comorbidities ay karaniwang mas maagang humihina ang kanilang immune system kaya nasa prioridad din silang maturukan ng booster shots. Nilinaw naman ni FDA Director General Rolando Enrique Domingo na naaprubahan noong November 29 ang bakunahan ng booster shots para sa mga individual na may edad 18 taong gulang pataas. Sinabi rin ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na sisimulan na buksan ng pamahalaan ang pagbibigay ng booster shots para sa mga Pilipinong kabilang sa A4 category o mga tinatawag na economic frontliners at A5 category o indigent Filipinos sa darating na December 10. Magugunita ang una na ngang isinagawa ang bakunahan ng COVID-19 booster shots para sa mga kababayan nating mga healthcare workers at iba pang mga kabilang sa A1 priority group na sinundan naman na bakunahan ng booster shots para sa mga senior citizens at immunocompromised na kabilang sa mga A2 at A3 priority group. Samantala, sa ibang balita naman ay nagpaalala itong Okta Research Group sa publiko sa posibleng pagtama ng bagong Omicron na variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Sinabi ni Dr. Guido David ng Okta Research Group, mas malaki ang tsansa na tumama ang nasabing variant sa mga lugar sa Pilipinas na may mababa ang bilang ng vaccination rate, patuloy na sa mga batang hindi pa nababakunahan laban naman sa COVID-19 virus. Posiblihan niya na tumama sa bansa ang bagong Omicron variant ng COVID-19 sa pagsapit ng unang bahagi ng susunod na taon kapag hindi ito agad na naagapan ng mga otoridad. Batay sa mga naging pag-aaral nga ng World Health Organization o WHO, kumpara sa ibang mga variant ng COVID-19 ay mas mabilis na makahawa ang Omicron variant kung kaya't mahigpit na pinapayuhan na mga kinaukulan ang taong bayang bakunado man o hindi na lalong mag-ingat at magpatuloy sa pagsunod lamang sa pinapatupad na health and safety protocols kahit hindi pa man ito tumatama sa bansa. Samantala, nanawagan si Dr. David sa pamahalaan, siguraduhin may sapat na supply ng bakuna para pa rin sa karagdagang proteksyon ng ating mga kababayan. Ang Omicron variant ng COVID-19 ay nagmula nga sa bansang South Africa na unang nireport doon at napabalita nga kumalat na sa marami pang mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo. Sa karagdagang balita, suportado ng isang miyembro ng Vaccine Expert Panel ang pagpapatupad ng mandatoryong bakunahan laban sa COVID-19 virus sa bansa. Ito ay kabila na rin ito ng pangamba ng pamahalaan sa panibagong Omicron variant ng COVID-19 na umusbong at kumakalat na nga sa ibang bansa sa iba't ibang panig pa ng mundo. Sinabi ni Department of Health Vaccine Expert Panel member and Infectious Disease Expert Dr. Ronjin Solante na susuportahan anya kung gagawing mandatoryo ng gobyerno ang bakunahan sa lahat ng mga Pilipino sa Pilipinas. Kaya na anya tayong kaya ng mga bakuna na maprotektahan ng laban sa mga posibleng infection na idulot ng kumakalat na COVID-19 virus. Anya hindi na mawawala ang vaccine hesitancy sa ilan pang mga mamamayan dito sa bansa. Isa nga sa kanyang mga itinuturong dahilan ito nga cultural belief na ang ilan sa ating mga kababayan. May nakausap din anya si Dr. Solante na ilang mga kaindividual na nagpositibo na sa COVID-19 na hanggang ngayon ay hindi pa rin anya kumbensido ang mga ito na ligtas sa mga bakuna para sa kanila. Samantala, una rito ay sinabi nga ni Pangulong Rodrigo Duterte na malugod niyang tatanggapin kung imumungkahi ng Interagency Task Force ang mandatoryong pagbabakuna laban sa COVID-19 para sa lahat ng mga individual sa bansa.
Kaugnay pa rin ang balitang yan, maaari daw magpakita ng kaparehong characteristics gaya ng Delta variant itong pinangangambahan na natuklasan nga na bagong variant ng COVID-19 na Omicron. Okay naman, ayan dito kay infectious disease expert na si Ronjen Sulante na siya ring chief ng Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Unit ng San Lazaro Hospital sa lungsod ng Maynila. Posibleng kapareho daw ito ng Delta variant o kaya naman mas malala pa. Maring mas mataas ang tinatawag na transmissibility ng bagong variant at posibleng malabanan ang antibodies mula sa COVID-19 vaccines. Ito ang ilan daw sa mga posibilidad na ikinokonsidera sa ngayon dahil sa ituan niya ang unang pagkakataon na nagkaroon ng isang variant of concern na mayroong 32 mutations na tinatawag. Subalit binigyan din pa ng eksperto na karamihan naman daw sa mga variant ay talagang humihina naman habang tumatagal. Dagdag pa ng paliwanag ng infectious disease expert na habang nanatili sa katawan ng isang taong isang virus, humihina ito. Subalit maaring magtagal ang virus, partikular na sa mga vulnerable population, kaya ng mga pasyenteng immunocompromised o may mga sakit. Sa kabila nito, naniwala pa si Dr. Sulante na nanatiling epektibo laban naman sa bagong variant ang kasalukuyang ginagamit na bakuna sa Pilipinas. Sa kasalukuyan din ay bumaba na ang bilang ng mga COVID-19 patients na admit naman sa maraming mga ospital sa bansa. Anya nakakatulong pa rin sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19, yung mataas na vaccination rate at yung pagsunod na rin sa tinatawag na mga minimum public health standards. Samantala pa ang plano namang pagtatapyas ng ilang senador sa panukalang budget ng NTF-ELCAC malaking epekto sa paglaban ng insurhensya. May karagdagan pang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, labis nga na ginalungkot ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. ang plano ng ilang senador na tapisan na napalaking pondo ang proposed budget para sa 2022 ng National Task Force to End Local Conflict Against Communists. At sinabi ni Secretary Esperon na yung bahala kasi ng mga senador na mula sa 28 billion pesos ay gagawin na lamang na 4 billion pesos at napalaking bagay daw umano yung mawawala para sa mga local government units ang mga programa sa paglaban sa insurhensya. Ayon kay Esperon, kapag hindi natuloy yung mga ipinangakong mga proyekto para sa mga barangay at mga munisipalidad ay baka gagamitin pa ito ng rebelde para siraan ang gobyerno na puro lamang pangako at hindi naman tupad. Kaya daw puspusan yung kahilingan ng mga gobernador at mga mayor na sana ay ikonsidera ang mga senador at ipasa pa rin yung buong 28 billion pesos na pondo para sa NTF-ELCAC. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Esperona. Magkakaroon pa rin naman ng 2.5 million bawat barangay. Ngunit ito ay tamang-tama na lang siguro na maging health station. Mawawala na yung kanilang farm to market road na siyang pinaka-importante siguro. Mawawala na rin yung classrooms, mawawala na rin yung livelihood projects dahil ito dapat ay 20 million bawat barangay. Kaya parang pinangakuan natin na malaki, sinabi natin na ibibigay nila ang kanilang hiling kasi sila naman ang gumawa ng programa at binadgetan natin ng 20 million each. Ngayon, kung aalisan natin sila ng budget from 20 to 25 to 2.5 billion na lang, eh parang hindi sapat upang maalis yung mga problema doon sa barangay na siya naging dahilan kung bakit maraming na-recruit sa kanila na sumanib sa New People's Army at saka sa mga front organizations na ito. Kaya ang katumbas nito, yung pagbawas nila from 4 million, 28 billion, 4 billion, ay parang ano na lang ito, parang plaster lang. Anong tawag natin doon sa ilinalagay na panggamot ng mga sugat? Napakalalim ng sugat pero linalagyan lang natin ng maliit na plaster. Kaya ang mangyayari niyan ay babalikan lang sila ng NPA at sasabihin na nakita ninyo, pangako ng pangako sa inyong gobyerno, pinagawa pa kayo ng programa, sinabing ibibigay sa inyo, ngunit ngayon ay hindi naman nila maibigay. Kaya talagang mangyayari niyan, magiging vicious cycle lang, pabalik-balik. Tulad ng nangyari ng mga nakaraan, balik-balik lang yung insurgency. Malaki talagang epekto nito. Kaya kami ay
Ang nagsasabi na mismo na kailangan ibalik yung pondo ay ang mga gobernador. Yan ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Esperon Jr., ang National Security Advisor. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Inazen Rulat, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa iba nating balita naman, lalo para umanong lumobo ang pagkakautan ng Pilipinas sa gitna na rin ng global health crisis at malawakang paggastos bilang bahagi ng COVID-19 response ng gobyerno. Sa pinaka-latest na pagtala ng Bureau of Treasury noong nakalipas na buwan ng Oktubre na nilabas lamang ilang datos, tinatawag na outstanding loans ng Pilipinas umaabot na sa record na 11.9 trillion pesos. Nalampasan pa nito ang dating September record na 11.91 trillion pesos. Sinasabing ang pagtaas pa ng pagkakautan ng Pilipinas ay katumbas ng 19.38% o 10 trillion na pesos kumpara ang kahilintulad na buwan noong nakalipas na taon. Iniulat din naman ngayon ng Bureau of Treasury na umabot sa 8.4 trillion pesos ang domestic loans sa nabanggit na buwan na tumaas naman ng 19.65%. Samantala, kaugnay naman sa pagkakautang ng Pilipinas sa labas ng bansa o panlabas na pautang, umaabot na ito sa 3.5 trillion pesos sa pagtatapos lamang ng buwan ng Oktubre o tumaas ito ng 18.74% mula ng nakalipas naman na taon. Kaugnay pa riyan, ang veteranong ekonomista naman na mambabatas ay hindi nababahala sa 12 trillion pesos na utang ng pamahalaan sa harap ng COVID-19 pandemic. May karagdagang pang pagbabalita si Bombo Dave Vincent Pasi. Hindi ikinakabahala ng veteranong ekonomista na si House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda ang paglobo ng utang ng Pilipinas. Ito ay kahit pa ayon sa Bureau of Treasury ay malapit nang umabot sa 12 trillion pesos ang running debt stock ng pamahalaan sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Salceda, ang mahalagang dapat tingnan sa ngayon ay kung magkano nga ba ang katumbas ng utang ng bansa pagdating naman sa Gross Domestic Product o GDP nito. Mahalaga rin ang isaalang-alang kung magkano nga ba sa utang na ito ng bansa kung ikukumpara sa unprogrammed borrowing. Sa kanyang tansya, sinabi ni Salceda na maaaring mas mababa ng 200 billion pesos ang magiging deficit ng pamahalaan sa katapusan ng kasalukuyang taon kumpara sa kung magkano ang inaasahan naman ng Development Budget Coordinating Council o DBCC. Iginit ng kongresista na ang tax effort ngayon ay nasa 14.8%, mas mataas kumpara sa kung ano ang nakaprogram. Ito ay dahil na rin sa mga reforma sa pagbubuwis na naipatupad naman sa mga nakalipas na taon. Base sa datos ng Bureau of Treasury, hanggang noong katapusan ng buwan ng Oktubre ay ang outstanding debt ng national government ay umaabot sa 11.97 trillion pesos, mas mataas ng 19.38% mula sa 10.27 trillion pesos sa kaparehong period noon namang nakaraang taon. Sa naturang halaga, 70.7% dito ang domestic borrowings, habang 29.3% naman ang inutang sa ibang mga bansa. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa ibang balita naman, inimbestigahan pa ngayon ng National Vaccination Operations Center ang dahilan kung bakit hindi na ipamahagi nitong 3 araw na vaccination campaign ang ilang mga bakuna kahit malapit na itong mapaso o mag-expire. Sa naging laging handa public briefing kanina, sinabi ni National Vaccination Operations Center Chairperson Undersecretary na si Mirna Kabutahi, batay sa mga nakukuha nilang reports, may mga bakunang malapit na sanang mapaso ang naibakuna naman. Subalit mayroon ding nanatiling nakatago pa rin o nakaimbak sa mga warehouses o mga cold storage facility. Ayon kay Yusek Kabutahi, alamin nila kung bakit hindi naipamahagi ang mga bakunang ito kahit pa mataas ang inaasang bilang ng mga individual na pupunta sa 3 araw na National Vaccination Days na nagtapos nga ngayong araw. Pwede rin naman sanang may labas ito at naibahagi sa ibang mga areas na kailangan naman ang dagdag na supply. Narito pa nagdag na paliwanag naman ni Undersecretary Mirna Kabutahi. We're still accounting for ilan pa yung hindi na-account na nagamit na AstraZeneca doses and a few Moderna. So we are validating and we are verifying the reports. Yes, many of them naka-job sila. Some were kept in certain areas. So chine-check natin kung bakit hindi na i-distribute because they were already in their possession earlier.
So we were hoping na either na i-distribute yan o na ibahagi sa ibang areas para maibakuna ito. Yan pa rin ang vaccination chairperson na si DOH Undersecretary Mirna Cabutahe. Tiniyak naman ng grupo ng mga pribadong ospital sa bansa na handa sila sa posibilidad na magkaroon ng bagong surge ng COVID-19 infections dahil na rin sa banta ng pagkalat ng bagong Omicron COVID-19 variant sa ibang bansa. Siniguro din ni Dr. Jose Rene de Grano, presidente ng Private Hospital Association of the Philippines, na maraming supply ng oxygen at mga bakante pang kama sa mga pribadong ospital. Bunsod na rin ito ng pagbaba pa ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa ngayon, ayon kay Dr. De Grano, na mayroon pang mahigit 7,000 COVID-19 patients ang nananatiling naka-admit sa mga pribadong ospital sa kabila ng pagbaba ng mga nadadapuan ng coronavirus. Paliwanag ni De Grano na ngayong nakapagtala na ng mga kaso ng Omicron variant sa ibang panig ng mundo, anya ay kailangan na karamihan sa mga lugar sa Pilipinas ay manatili pa rin sa COVID-19 Alert Level 2 hanggang sa katapusan ng kasalukuyang taon at hindi pa anya napapanahon para ibaba sa Alert Level 1. Samantala naman, hinimok ng ilang senador ang pamahalaan na ikonsidera na isama ang mga empleyado mula sa pribadong sektor na mabakunahan na rin ang COVID-19 booster dose upang hindi masayang ang mga bakuna. Suportado ni Senator Sani Angara ang panawagan ng mga business groups na payagan ng mga private firms na gamitin ang kanilang sobrang supply ng COVID-19 vaccines para ibigay na booster shot sa kanilang mga empleyado. Paliwanag ni Senator Angara na dapat na ikonsidera ang panawagan ng mga private sector sapagkat may available naman ng mga bakuna at hindi masayang ang mga bakuna na malapit nang mag-expire. Makatulog din niya para mapalakas pa ang ekonomiya ng bansa ang pagbibigay ng booster shots sa mga manggagawa para sa kanilang karagdagang proteksyon. Umapila rin naman si Senate Minority Leader Juan Miguel Zubiri na isa ring COVID-19 survivor sa pamahalaan na huwag sayangin ang mga bakuna. Kung mayroon pa ring vaccine hesitancy, dapat anyang gamitin ang mga bakuna bilang mga booster shot para sa A4 o essential workers. Isinusulong din naman ng Senator Aquilino Pimentel ang pagluluwag ng pamahalaan pagdating sa pulisiya sa pagbabakuna kontra naman sa COVID-19. Ang opensiba naman laban sa private armed group at mga rebelding grupo, paiigtingin pa yan ng PNP habang papalapit na ang halalan. Ating alamin ang kabuang detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Bombo Everly, bago ang report na yan, ngayong ngayong gabi ay formal na nga inilawan itong Christmas tree at itong lanterns dito nga sa Camp Crame. Pinangunahan niya ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang pailaw nga dito sa Campo Crame. Hudyat ito sa pagsisimula na rin ng holiday season. Kasama ni PNP Chief ang kanyang command crew na sina Lieutenant General Joselito Veracruz at Lieutenant General Efraim Dixon at Major General Fidel Sermonia. Naging tradisyon na rin sa PNP ang taunang pailaw ng Christmas tree. Ayon sa PNP, sa kabila ng pandemya, mahalaga na gunitain pa rin ang diwa ng Pasko kahit hindi na ito gaya ng dati. Sa talumpati ni PNP Chief, kanyang sinabi, 24 araw na lang ay Pasko na. Ito ang panahon para makapag-connect naman sa mga mahal sa buhay at magpasalamat sa mga biyaya na ibinigay ng Diyos. Binigyan din ni PNP Chief, ngayong unti-unti nang bumabalik sa new normal, anumang mga kinakaharap na hamon sa buhay ay hindi ito magiging hadlang para maging merry ang Christmas ngayong taon. Sinabi pa ni Carlos, ang pag-ilaw sa Christmas tree sa Campo Crame ay pag-alala din sa mga pamilya. Pangalawa, ang mga kasamahang pulis nagbigay ng ultimate sacrifice, lalo na ang mga pumanaw dahil sa COVID-19. Kinilala din ni PNP Chief ang pagpupursige ng kanilang mga tauhan na sa gitna ng pandemya ay tumutugon pa rin sa tungkulin. Samantala, mahigpit naman binabantayan ngayon ng PNP ang iba't ibang private armed group o PAG, gayon din ang galaw ng mga rebelde. Ayon kay Carlos, kanya nang inatasan ang lahat ng mga regional at provincial commanders sa buong bansa na magkasa ng accounting at profiling sa mga miyembro ng mga nabanggit na grupo. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Annalise Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bomboan? Yes, Bombo Elmar. Pakita namin parang bongga, itong pailaw dyan ng kanilang Christmas lights, Christmas tree. Saang parte yan, na hindi pamilyar sa atin dito?
dyan sa Campo Crame. Saan nila inilagay? Sang harap yan, sang banda yan, na Bomboan? Dito yan sa mismo sa National Headquarters, Bombo Elmar. Yung kung makikita mo yung main building, yan yung pailaw. At dito nga sa may left side niyan ay yung gate ng Camp Crame. Sa ngayon, Bombo Elmar, may presentation. Yung nagbibigay ng presentation ang ilang mga miyembro ng Philippine National Police bilang festival na din, festivity na ngayon ay simula o hudyat na ng pag-celebra natin ng Pasko, Bombo Elmar. Talaga namang engrande rin ang bagong PNP chief. Maraming salamat si Bombo Annalise Soberano, direkta po yan mula sa Campo Crame sa Quezon City. Abangan pa, iba pa nating mga balita, yung harapan ng dalawang top team sa Western Conference ng NBA. Abay, nagbisto ng championship game sa ating entertainment news sa mga kabobo kastarni. 3 araw na lamang, ay coronation night na ng Miss Grand International. May mga updates tayo niyan, pero bago mga balitang yan, mga paalala muna. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Balita pa sa Metro Manila, yung controversial daw na tinayong pader dyan sa may kalsada, sa may bahagi ng tanggapan ng Bureau of Corrections, abay tatanggalin na raw ito. Yung itinayo dyan sa malapit lamang sa kalsada, malapit sa residential area sa Muntinlupa City. Ang dito kay Justice Secretary Minardo Guevara, ito ay sa sandaling mayroon ng mailagay na control gate sa lugar. Sa sinagawa mo ng konsultasyon ng Bureau of Corrections sa Department of Justice, tatanggalin na ang roadblock sa Katarungan Villages na tinatawag, papalitan na ng control gate na siya namang original sanang plano. Dagdag pa ni Secretary Guevara, ilan din naman sa mga access road sa loob ng Bilibid ay baka isa na rin pero isara. Pero hindi naman ito makakapekto sa mga residential areas. So narito, dumepensa ang Bureau of Corrections sa paglalagay ng pader sa naturang kalsada. Dahil sa ito raw ay para mapigilang illegal na aktibidad sa loob mismo ng New Bilibid Prison. Sinabi rin naman Secretary Guevara na nag-request na raw si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag sa Muntinlupa City Council muling ikonsidera ang resolusyon na nagdideklara siya na persona non grata sa naturang lungsod dahil sa desisyon nitong pagkatayo ng controversial na pader. Kung maalala, nagpasa ng 6 na resolusyon ng Muntinlupa City Council kabilang pagdideklara kay General Bantag na persona non grata, habang ilan pang paghihimok naman sa Senado na imbestigahan din ang aksyon ng Bureau of Corrections. Sa tangisa ay ang hirit nila kay Pangulong Duterte na ipatigil na ang ganitong hakbang ng Bureau of Corrections. Lusot na rin sa Kamara ang panukalang batas na naglalayong magtayo ng hiwalay na kulungan para sa mga high-profile heinous crime convicts. Sa butong 222 affirmative votes, 0 negative at walang abstention, inaprubahan ng Kamara ang House Bill number 10355 o ang Separate Facility for High-Level Offenders Act. Nakasaad sa ilalim ng panukala na ang pasilidad na itatayo ay dapat na matatagpuan sa isang secured at isolated na lugar para matiyak na walang unwarranted contact or communication sa mga nasa labas ng penal institution. Ang mga kulungan na ito ay dapat na mayroong surveillance camera at latest information technology at security system na kayang makapag-monitor sa mga bilanggo sa loob ng 24 na oras. Dapat ay mayroon din dito ng mga extensive security features na mga locks, pintuan at iba pa. Ang mga bilangguan na ito ay itatayo ng tig-isa sa Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala naman yung controversial pa na kaso, ito yung kaso ng murder laban sa pulis na nakapatay sa aktivista na nakasama sa 9 na namatay sa tinaguriang Bloody Sunday sa Calabarzon ng buwan ng Marso naman. Ay ang DOJ ay inirekomenda ang pag-asapa rito ng kaso. At may follow-up dito si Bombo Gerald Dolip. Inirekomenda ngayon ng Department of Justice AO 35 Special Investigation Team
Nasampahan sa korte ng mga kasong pagpatay ang mga pulis na sangkot sa pagkamatay ng 9 na aktivista sa Calabarzon noong buwan ng Marso. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, ang kaso ay para sa ilang law enforcement agents na nakapatay sa aktivistang si Emmanuel Asuncion. Si Asuncion ay isa sa 9 na aktivistang namatay sa isinagawang police operation sa Cavite. Siya ay Secretary General ng Bayan sa Cavite na kinikilalang mass organizer sa Southern Tagalog. Sa ngayon, nagpapatuloy pa raw ang investigasyon ng National Bureau of Investigation o NBI sa pagkamatay ng iba pang aktivista. Sinabi ni Guevara na nagsasagawa raw ang NBI ng mga panayam sa mga testigo sa pagkamatay naman ng mag-asawang sina Chay at Ariel Evangelista na mga miyembro ng ugnayan ng mamamayan laban sa pagwawasak ng kalikasan at kalupaan. Ang pagkamatay naman daw ni Puroy at Randy de la Cruz ay hindi kasali sa investigasyon dahil wala raw cause-oriented connection na na-establish dito ang NBI. Marso 7 nang magsagawa ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Regional Field Unit 4A, CIDG National Capital Region, Special Action Force o SAF Air Unit kasama ang militar ng sabay-sabay na pagpapatupad ng search warrants laban pa rin sa mga communist terrorists sa Cavite, Laguna, Batangas at Rizal area. 6 sa mga namatay ay mula naman sa Rizal, 2 sa Batangas at 1 sa Cavite. Nasa 6 namang katao ang naaresto sa operasyon, kabilang ng 3 katao sa Laguna at 3 sa Rizal. Noong buwan ng Nobyembre, pinawalang bisa ng isang korte sa Tanawan City sa Batangas ang search warrant na inisyu laban naman sa mga aktivista at kasama ang kanilang mga bahay noong ni-raid ng PNP sa binansagang Bloody Sunday Operation. Sa 8 pahinang desisyon, ibinasura rin ang kasong isinampa laban kay Batangas Bayan Coordinator Erlindo Baez. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Department of Tourism inamin na sadya talagang naunsyami itong pagbubukas ng turismo sa bansa dahil naman sa banta ng bagong COVID variant. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Naudlot umano ang malalaking plano ng muling pagbubukas ng Department of Tourism o DOT sa mga tourist spots ng bansa para sa mga turista. Ito ay bilang bahagi ng isinasagawang pag-iingat at paghahanda ng kagawaran sa posibleng pagtama ng bagong usbong na Omicron variant ng COVID-19 virus sa Pilipinas na kasalukuyan na ring tumatama at kumakalat sa ibang bansa. Sa programang Kapihan sa Manila Bay ay sinabi ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na ngayong araw, December 1, dapat nasisimula ng kagawaran ang muling pagbubukas sa turismo ng Pilipinas sa mga turistang nagmula pa sa ibang bansa. Ngunit dahil nga aniya sa Omicron variant ay pansamantala munang hindi papayagang makapasok sa Pilipinas ang mga ito bilang pag-iingat sa banta na posibleng pagtama ng nasabing bagong variant sa bansa. Samantala, sa kabila nito ay kumpiyansa rin ang kalihim na makakayanang harapin ng Pilipinas kung sakaling tumama ang Omicron variant sa bansa dahil sa isinasagawang mga bakunahan at mga ipinatutupad na protocols dito. Ngunit pagalinon naman ng kalihim, magpapatuloy na welcome sa bansa ang mga hindi turista at mga kababayan nating balikbayan mula sa yellow list countries. Kinakailangan lang anya na sumailalim ang mga ito sa 3 days quarantine. Paulit-ulit din anya na nagpapaalala ang kagawaran sa publiko na patuloy na sumunod sa mga ipinatutupad na public safety protocols kahit na fully vaccinated o negative ang mga ito sa RT-PCR test. Paulit-ulit namin sinasabi, pinapaalala na kahit na fully vaccinated or negative ka sa RT-PCR, you always have to follow the minimum health and safety protocols. Yung wearing of the mask, lagi naguhugas ng kamay, and then may physical distancing. So with any variant that comes, I mean, alam naman natin na ito kailangan lang talaga vaccination and minimum health and safety protocols. And kaya ginawa namin, pinapaalala namin ulit sa mga lahat ng accredited. Don't let your guard down. Ayon naman kay Tourism Congress of the Philippines President Jojo Clemente, inaasahan na talaga ang pagdating ng maraming mga balikbayan sa bansa, lalo na ngayong holiday season may bantama ng Omicron variant o wala. The balikbayans are expected to come home during this holiday season, Omicron or not. As long as the quarantine period does not become longer again, no? Kasi
karamihan naman po niya nakabook na lahat eh. So, ang titignan na lang natin ngayon will be the possible homecoming January or early February. Pero itong Christmas season mukhang set na yung mga balikbayan to come. Handa na rin anya ang mga hotel sa bansa sa pagdagsa ng mga balikbayan sa Pilipinas. The hotels are ready. I mean, they've been running on high occupancies naman the past few months. So sanay na sila to handle. And with the shorter quarantine period required now, rooms are being cleared faster than they used to be. So I think we can accommodate the influx now of the balikbayans. As far as the destinations are concerned, of course, we expect them to go to places like Boracay, Palawan, El Nido. They're ready naman. Pinagbabaon rin ng kagawaran ang mga biyahero ng mahabang pasensya dahil nila maraming mga proseso ang kanilang kailangan pagdaanan dahil sa nasabing banta ng COVID-19 virus at ng bagong variant nito. Samantala, sinabi rin ni DOT Secretary Romulo Puyat na sa kasalukuyan ay kakaunting mga bansa pa lamang sa Asia ang muling nagbukas ng kanilang turismo. Aniya, kung tutuusin ay tanging bansang Thailand at Singapore pa lamang ang tuluyang nagbubukas ng kanilang turismo para sa mga fully vaccinated travelers sa buong Asia, habang nag-require naman ng 3-day quarantine sa mga biyahero ang pamahalaan ng bansang Indonesia. It's only Thailand that has reopened talaga to all fully vaccinated. Indonesia did, but may 3-day quarantine pa rin. Well, Singapore was supposed to, they have this vaccinated, for vaccinated lanes, but because of the Omicron, medyo na, like us, how do you say it, aborted. Aborted. Oo, maraming ganon, but a lot have not reopened in Asia. More nagbukas around the world, Europe, all around, but in Asia, very few. It's only Thailand talaga that opened November 1. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dumako naman tayo sa mga balita sa probinsya. Nasa 8 miyembro ng NPA ang patay sa engkwentro doon sa Iloilo. May detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang 8 rebelde sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng militar sa Barangay Limodias, Miagao, Iloilo sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Brigadier General Marion Sison, Commander ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army. Sinabi nito na posibleng madagdagan pa ang numero ng casualties dahil nagpapatuloy pang operasyon sa lugar. Ayon kay Sison, gumamit ang tropa ng gobyerno ng artillery, land at air asset upang matuntuna ang tinatayang 70 mga rebelde na nagsagawa ng atake bago ang 53rd founding anniversary ng Communist Party of the Philippines sa Disyembre 26. Mga kasapi ng Southern Front at iba pang miyembro at regional officers ng Komiteng Reyon Panaya ang pinaniniwalaang nakasagupan ng militar. Initially, we have 8 enemy kills. So far, okay naman yung mga tropa. Walang reported na casualty. Marami ito, more or less, nasa mga 70 ito. Si Brigadier General Marion Sison, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Ang balitang yan itid po sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala sa Zamboanga City naman, napakaraming mga unclaimed na mga bangkay doon ang binigyan ng desenteng libing o mas boreal at nasa linya ngayon ng Star FM Zamboanga. Binigyan ng maayos na libingan 33 mga unclaimed corpse o bangkay na mahigit 1 taon nang nakaantabay sa isang morgue sa lungsod ng Zamboanga. Inanunsyo ng lokal na pamahalaan na gagawan ito ng mass burial na kung saan kamakailan lang na ilibing na ang mga ito. Ang mga bangkay ay biktima ng mga krimen na nakuha sa mga lugar ng walang tao at may ilan ang namatay sa sakit. Walang bumibisita na kaibigan o pamilya sa mga bangkay na ito, kaya ayon sa City Social Welfare and Development Office, papalibing na nila ito alinsunod sa ordinansa ng lungsod na kung saan magpapalibing ito ng unclaimed corpse bawat taon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 3.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo!
Bombo International News. Hinikayat ni British Health Secretary Sajid Javid ang kanilang mamamayan na magpabakuna na ng booster shots kasabay na rin ng pagkumpirma ngayong araw na sumipa pa sa 22 ang nadetect na kaso ng Omicron variant sa kanilang bansa. Naniniwala ang British government na makakatulong ang booster campaign laban sa severe disease dulot na rin ng Omicron virus kahit pa lumalabas na ang mga COVID-19 vaccine ay hindi kasing epektibo laban sa mga naunang strain ng coronavirus. Umaasa ang health chief na magkakaroon pa ng karagdagang impormasyon hinggil sa Omicron sa loob yan ng 2 linggo habang nagpapatuloy ang sinasagawang pag-aaral ng mga siyentista kung ang impact ng bagong variant pagdating naman sa transmissibility at pagkakaroon ng seryosong sakit. Sa ngayon, ayon kay Javid, ang bilang ng mga kaso ay posible pang madagdagan. Plano naman ng United Kingdom na simulan ng pagbibigay ng COVID-19 booster shot sa lahat ng kanilang adult population sa katapusan niyan ng buwan ng Enero sa susunod na taon at sa datos din ng UK government nasa 81% na ng kanilang populasyon edad 12 pataas ang fully vaccinated habang aabot naman sa 32% ang nakatanggap na ng booster shots o third dose. Bombo Sports News. Nagamistulang championship game ang banggaan kanina ng dalawang nangungunang powerhouse team sa NBA Western Conference. Sa huli, nagawang maitumba ng Phoenix Suns ang Golden State Warriors sa score na 104-96. Dahil dito parehas na ngayon ang dalawang koponan na may tig-12 panalo. Ito sa kabila na hindi natapos ng Phoenix superstar na si Devin Booker ang game na hanggang second quarter lamang dahil sa injury. Kung malala nung nakaraang season ay umabot sa finals ang Suns kung saan tinalo naman sila ng Milwaukee Bucks. Kanina malaki ang adjustment ang ginawa ng Phoenix ng maglatag ng malapader na depensa laban sa scoring champion ng Warriors na Stephen Curry na meron lamang kakarampot na 12 puntos. Samantala nag-average ito ng 28 points kada laro. Nanguna sa diskarte ng Phoenix Suns sina DeAndre Ayton na may 24 points at ang veteran point guard na si Chris Paul ay kumamada ng 15 puntos. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang pambato ng Pilipinas sa Miss Grand International Coronation Samantha Panlilio stand out sa inirampang national costume. May chika dyan si Bombo Ness kaya Biab Mercado. Mas umingay pa ang pangalan ng pambato ng Pilipinas sa pre-pageant activities ng Miss Grand International sa Thailand. Ito'y kasunod ng National Costume Competition kahapon kung saan rumampa ang Cavite beauty na si Samantha Panlilio. Grand International 2020 title sa pagiging first runner-up. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo ka Star Nation, 24 na araw na lamang bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Martes, Martes, no? Petsa, uno nagtasabayin sa bulan sang Disyembre, tuig 2021. Daw hindi pa ko magkadto sa Disyembre ba? Sige, sa ato sa rin nga pagpanagad, sa aton nga pag ulop danay sa karon nga gabi, may ko pa rin alagad Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9. Ang takna sa rin nga gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pila ka madalagwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sang buko sa pwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa rin nga mga Bombo Correspondents, sa Bombo Volunteers na maghatag man sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaranabo assign sa resitag sa kamera sa responsibility. Antes ang tanang pagtamito sa ato sa rin nga makota matag pramatin nato abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakuludon. Nga dito sa luwasang pungsod, nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kaya siyempre live man kita makitaan kag mabatian sa YouTube. Ato sa rin nga YouTube account, i-search na lamang ang Bombo Radio Bacolod. So, ang pagpapati natin sa mga public affairs program from sign on to sign off, no? Makita sa Facebook, sa YouTube. Kag siyempre, dala naman dira ang pagpapati natin sa madikalidad nga drama. So, welcome na sa pagpanagad sa Martes edisyon sang Zona Libre, pet sa 1 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. So, Miyerkules nga edisyon sa nide makabanan sa aton sa ring nga pagpangalagad diba sa aton sa ring nga panatuntunan. Kamustang matag paramati dara sa 630 kHz no? Sa lilisuan sang ila sanitag sa Kamaradyo. Si Ma'am Gina Livingston nagapamati sa Facebook, nagapamati sa radyo. Grabe, no? So, pero ko sa Facebook kung ang radyo to paron mo, nag-delayed na siya, ha? No? So, pwede lang video na Ma'am Gina, tidra ka sa Facebook, tapos ang audio sa 630 kHz lang. Nanda, kampiyon, gid. O, sige. Miyerkules, kita nga edisyon sa ato sa rin kapagpalaga, entrada nga adlaw sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Ay, salamat na perfect man. O,
Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 24 dias na lang nabilin. Pasko na. Nagailapit ang Pasko sa rin mga kabanan. So ikaapat nga adlaw sang Sabado sa bulan sang Disyembre. Nagtuon mga kabanan ang petsa 25 no sa tuig 2021. So advance Merry Christmas sa iyo tanan-tanan kag syempre prosperous New Year. Sa dito mga kabanan sa aton man sa ring mga kauturan riban sa aton sa ring pangalagan. So kabay pa no nga mangin mabinungahon ang aton tuig 2022 naman no kay magabiya kita sa tuig 2021 no kay dodwa na ka tuig ya mga kabanan ang ini nga pandemic bangod lang sang coronavirus. 7 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 dire sa aton sa ring pagpalagad. Dire man sa aton sa ring paratuntunan anong labing talalupang doon pila ka madaraguan nga mga balita. Sa mga top stories of the day, mga dalagkuan sininaton nga mga balita lokal. Councilor Dindo Ramos no nagpahayag nga ti sa gihapon magasuportar magasuporta sa kay Congressman Greg Gasataya. Kag iya si may Congressman Greg Gasataya sa palabuton nga eleksyon. Ini matapos nga tigin sikway sa sang Grupo Progreso no sa didi makabayan sang tilikdan sa ring semana bagod man sa pag-question sang iya siri nga pagka-neutral no nga it's a sham kuno o kon pike ang iya siri pagka-neutral no but sa neutral wala ka sang suportaran nga alkalde no sang syudad sa Bacolod ka maninggin pahayag sa nagligad ni Congressman Greg Gasataya siya wala ko suportaran kay ti puro ko malang ni sila maninoy sa kasal ko, maninoy ko si Mayor Bing Niradia, maninoy ko si Anay 36 Congressman Albi Benitez nga maga-challenge sa kay Mayor Bing Niradia kag ti halin sa 3rd District no bahugpa diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. So question ini kay because man sa sining nagalinapta nga mga streamers kag syempre ang pagwa sang kolor sa mga sa mga tarpaulins no kasi daw nagputi anahaw. Dito katigin sikwa sa Grupo Progreso. Ang Grupo Progreso sa gihapon ang wala iya makabaran sang ginapahayag nga may napilian na nga suportaran nga congressman sa parabuton nga 2022 election sa bulan sang Mayo. Tiko lang tawon naton iya makabanan no ang magapapili sa pagka-congressman pila ini kabilog no so masobra mga 5 man no ang nagapapili sa pagka-congressman diri sa may syudad sang Bacolod. Isa dira no syempre ang re-electionist kag baga third kuan sa ikatatlo nga termino no si Congressman Greg Gasataya. Nga madamo man sang maprojekto, madamo man sang mga nabuligan nga mga Bacolod noon sang duha niya ka termino sa pagka-congressman. Samtang duga pa sa diri nga mabalita mga kabaran subong adlaw pagtapos man sa ikatatlo no nga vaccination day kag mo ginatawag mga di nga bayanihan bakunahan no nga konsidente gindeklarar ini sang ato sa nga gobyerno sang pungsod Pilipinas ang 3-day nga national vaccination starting November 29 sang Monday November 30 Tuesday kag subong December 1 no sa bulan iya makabanan sang Disyembre. So ano man ang mapahayag diri sang chairman sang National Vaccination Council no sang syudad sa Bacolod, Councilor Ediseto Novero kag bilang majority floor leader no ibaloon tamana ang iyang panidugan diri matapos katigin sikway sa Grupo Progreso si Bacolod City Londres Congressman Greg Gasataya. As majority floor leader sa City Council, no, masunod bala sila sa gusto sang grupo ang suportaran iya makabanan sa pagka-congressman sang syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa diri makabanan sa aton nga pagpalagad maayara sang mga Negrosanon nga ti halin didto sa bahin sang South Korea. Daw ka ginabantayan karon iya makabanan sang aton sa nga mga katapo sang probinsya sang Negros Occidental daw pito ini kami Negrosanon nga ato pa to subong sa bahin sa Metro Manila. Ti daw layo magurot sansa nga makalusot pa sila sa aton no kag at the same time ti hindi ta pamtalopangdan no o kaya mo ni ka stricto sa aton karon with regard sa sining pag-originate sang sining pagtuhaw no sang Omicron variant
dito karon sa bahin sang South Africa. Pito ini ka mapungsod sa European sa bahin sang Europe, no? At the same time iya makabaran pito man sa bahin sang sa Africa o sa South Africa. African countries pito man, no? Ti ang Omicron variant dito ni karon nagapanalasa sa ila. So ti ang aton paghalong sa dapat doblehon tagid, no? So may pahayag diri, no, si si Attorney Refrano Diaz ato sa ring provincial administrator sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabanan diri man sa ato sa ring palatuntunan. Lagkabit check sa patrol ko confirm na bombo ulit. Pasudlon tang patrol ko confirm na gid man, no? Makabaran sa ato masaring pagpalagad. Report karon ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ibalo naton ang pinakaligtas nga update sang sining natabo, no, nga pagkamatayon sang 7 ka tuig nga bata nga konsyam ka tuig nga bata nga babayi sa bahin sang area sa Barangay Banago. Ini matapos siya makabaran nga ti napatay nga ginlampusan sang bato, no, sang sospechado aron makaroon na ka-detain niya makabaran sa bahin sa area sa Bacolod City Police Station number 6. Of course, ang patigan man sa assessment sa aton mga kapulisan sa 3-day national vaccination. Agiman sa paig diri Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang aton sininga spokesperson sang PROC. So amo ni karon ang pila ka pagdiskusyonan naton. Samtang sa pila ka madalagkuan nga mga balita nasyonal, diri man sa aton sa nga pangalagad ti ang Commission on Appointments, no, sa bahin sang Senado sang pungsod Pilipinas, no, ang nag-confirmar na iya makabanan, no, sa bahin sang sining parigayon, no, sang pag-appoint, no, sa bag-o, no, sa makabanan nga Comelec Commissioner Attorney Ray Dulay. Lusot na makabanan appointment bilang bag-o nga Comelec Commissioner. Siyempre, kumadunduman man ninyo, anay pulis nga si Junel Nuesca, kung updated ka mo sa ni, no, sang iya makabaran nga, no, sang iya nga kaso, dunduman ito ang mag-Iloy, no, nga ginlutang niya bla, no, dito sa bahin sang Tarlac. So, di masubo nga balita, matapos nga ni siya ang na preso, no, sa kaso nga murder. Kag at the same time sa mga alas 6:44 kahapon, no, sang hapon ini siya ang natumba lamang samtang nagalakat-nakat sa bahin sang Muntinlupa kon sa Bureau of Corrections. No, so patay ni sa makabanan sang nasapuan matapos matumba samtang nagalaka. Pamilyar man kamo guro sang ambahanon to sang sang nagpa-trigger bla sa iya, no, sang sining isa ka Iloy, no, nga iya man sa ginutang patay upod sa iya nga bata nga konsadente may bata man ni Sinuesca, no, nga naga tubong-tubong sa iya sa nga amay bauti minor pa ning bata, no, sa uligin baslan sa sang Iloy, no, dayon kanta sa nga I don't care na amo na siya dumduman mo na bumbulit, no, na pag amo pagkanta niya sina sang I don't care pinusdakan sa nayon. O sang pulis patay sang duwa. O di kahapon mga pasado alas 6 ini siya ang nasapuan man nga patay sa Bureau of Corrections. O di patas na sila ino. O so ang pamilya nagapanawagan sa hustisya sini pero ti duway pa matapos ang hearing, no, makabaran kay ongoing pang hearing sini sa korte. Napatay man siya. So ginahibalo sa karon ano ang rason sang iya siri nga kamatayon. Di amo ni siya, no, makabaran sa muning pila ka madraguan nga mga balita, no, nga nag kwan sa aton subong adaw sa aton sa nga palatuntunan. Kaso sang COVID-19 sa bahin sa bilog nga pungsod Pilipinas, naka-record lang kita makabaran sang 500. No, so kabay pa nga bagtuloy-tuloy ini makabaran kabag dubo pagit nga magdubo, no, ang kaso, no, tagsa ka adlaw, no, so sang trikdan sa makabaran adlaw sang Lunes. Ang aton nga kaso tera na lang sa duha, no, ang syudad sa Bacolod
subong daw ay na nakapagwa ang kwanaw ang aton nga Department of Health o kon ang DOH o TAB i-check naton ang pinakalaytas nga kaso makabanan sa subong siringan daw ang syudad sa Bacolod ka-record na lang sang 5 kakaso. No, December 1, 2021 maayo ning entrada sa adlaw sang Pasko. No, dari sa aton sabay sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental may na-record nga 19 ka kaso. Maning pila ka mga impormasyon ka mabalita nga aton sa riga pagdiskusyonan diri man sa aton sa riga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. So amunisa no bumulit ara ng patrol confirm na to. I-check tabi no kung confirm na ang report ya makabanan no sunog dito sa babaysang norte nga porsyon sang aton sa yang probinsya no so may sunog dito karon ya makabanan subong gabi tinaga inuwang no ang aton sa nga mga katapo sa Bureau of Fire Protection o kon sang BFP ta diri sa bay syudad ya sang Bacolod no nga nagapakadto dito sa bayan sang norte nga porsyon sa aton sa yang probinsya no damo ga pinamangkot ko diin kuno ang sunog no so sa norte ini no nga porsyon sa ato sa nga probinsya. Sige no ibalaon tani ti Silay Talisay no kon sa diin nga lugar ini kay nagainuwang ato sa mga tapos sa protection no sa sari mga tinion so ti check naton ang patrol be kung okay na to ka confirm naman no sa makabanan ang ining nasabit sini nga sunog. Sa balaw tani ko reportan oy may mensahe dari si Sir Lemuel Salinas pabumbo na kunong iyang espas to dugay mag-approve pending Japon sa din na sir sa province ikaw o kon sa bahin sang syudad sa Bacolod kay kun ang syudad sa Bacolod ti automatic ga-approve na to yan do may setting na sila to nga ginbutang no ang kuan no nga approve dayon base sa probinsya nga espas no kay dapat duwagay ka espas no ang syudad ya sa Bacolod ag probinsya no sang Negros Occidental. So hinga gawon tani iya makabanan no follow up iya makabanan diri sa aton siri nga pag pangalagad no sige sara rest assured i-check naton ini kay follow up no ang ining nasambit iya makabanan no nga reklamo sang aton siri nga kuan no nga Bacolod non o kon Negrosanon. Sige 20 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa pagparagad. Balikan naton ang pila ka mabalitak may impormasyon no diri sa aton sa ringa palatuntunan pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Dayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Flash! Bombo Flash Report! Sige, 21 minutos, nakaligan sa tak na alas 7 sa gabi. Sector na Patrol Flash Report, no? Kung dinining sunog, no? Sa Sirigya nga gabi. Bombo Gracelyn Lobaton, please come in. Yes. Pons meron sang nakukasunog, especially sa Victoria's Milling Company, bumapon sa Victoria's City. So, tatlo na ka-fire truck, no, halin sa Bacolod City, ang nagpadulong sa area bumapon. So, sa buong tatuan natin, no, kag-check ang area, kaya sa bungop, according sa aton sininga, kung ko information, dito sa Victoria's City, hindi maasi-asi, bumapon ang kalayo subo. Okay, sige. Proceeding, lapit na lang kamo sa area siguro, no? Bobo Grace, balikan ka lang na namon karon dugay-dugay. Yes, mga po, sagpakad, tumatasubok ang CDRRI, maubo po. So, para sa lugang update, ato ni Bantayan, mga po, si Bombo Grace na baton para sumansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa Radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Bombo Flash Report! Sige, bantayan karon na dugang nga mga detalye sa ato sa pagparagad pagkatapos kinamang sining. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira
amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Excellency Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik tayo sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Right Time 35 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Parang ka muna kapatid sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre o sa ilagad Bombo Ponce Espino. So mga kabanan sa aton sa ring matag paramati karon
Insektado kay dugay ko makabot na sa area sa sunod sa Victoria sang patrol. Sa isa ka dako nga sunog dira sa bahin sang compound sang Victoria's Milling Company. Di gano ba issue kita da parte sa ilang planta. Kada gabaho dira gapos nga sang malain nga baho sa barangay Purisima sa Manapla. Ti daw nadula naman ito, perti man pagpakatig-ari nila sang una nga ipasarado ini nga planta. Nagaproduce ba ni sang ethyl alcohol nga sus daw kon mamanyos kang baho daw isa kadlaw hindi mo kuha sa kamot mo. Puwerte pas ka baho. Sige, balaod tayo karon niya makabanan man sa ato sa ring nga pangalagaan. This time check tanay about ari mga pinakalitos nga update sa pamulitika diri sa bahin sang syudad sang Bacolod kay na ti kuno batian ninyo kay nasa udto sa Bomboanay sa udto na interview man diri makabanan ni Bombo Daniel Lexones si Congressman Greg Gasataya kag ti may sabat sa siring pag disog sa iya sang Grupo Progreso nga ginapamunaan sa ato sa ring alkalde sa syudad sa Bacolod Mayor Evilio Bing Nardia. Pero sa pahagi na ni Congressman Greg ginatag nga wala sang kamoturan ang alegasyon ni Mayor Bing nga political deception kag siyam ang desisyon siyam lang short SHAM ang desisyon sini nga may neutral candidate meaning to si PKE nga pagka-neutral o daw mo na pa itsende na ton hindi matuntod nga neutral kay may ginasuportaran man. May mga councilors nga nagapahayag sang ilang suporta sa gihapon sa kay Congressman Greg Gasataya. Isa na dira si Councilor Dindo Ramos, chairman sa Committee on Laws and Ordinances sang syudad sang Bacolod. Chairman sa Committee on Traffic, ini siya. Isa pagid ka sa laws sa Committee on Laws daw siya mani ang chairman. And may reaksyon man diri si Congressman Greg Gasataya kasunod sang sining mga parayon nga pagsuporta sa iya sa mga city councilors naton. Pero sa pahayag ni Mayor Bing sa iya sining Facebook page sang siling man diri nga whatever the decision sa mga councilors niya sa masumulunod o grupo niya kung sino ilo suportaran nga sa pagka-congressman daw why man sa problema para sa iya. Hibalaon ta kay pabati naton ang pahayag ni Councilor Dindo Ramos kag at the same time ang reaksyon mandugang ni Congressman Greg Gasataya. Kay karon may schedule interview magta kay Attorney Risteto Novero aton siring majority floor leader sa City Council sang syudad sang Bacolod. Sige, check nato na. Makabanan na report rin ni Bombo Ann Sindosoria kay sa gihapon ang tawo nagapangita sang sabat sa diri ni Congressman Greg Gasataya. Ati sana nabatian na kay ina. So subong dugang nga reaksyon diri. Check ta Bombo ulit. Okay na si Bombo Ann Sindosoria sa report. Bombo Ann, please come in. Bombo Pons, magpabili ng suporta ni Grupo Progreso Councilor Dindo Ramos sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya apisar iya sang withdrawal sang suporta abi sang Grupo Progreso sa kay Congressman Greg bangod Bombo Pons nga sa una na gani nga pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia wala sila nagapati nga neutral ang kongresista Bombo Pons pero suno iya sa kay Councilor Dindo Ramos since ang tinalikdan man nga semana or few days ago nagpagwa man sang pagpahayag si Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia nga ginarespeto niya or pagarespetuhon niya kung mayara abi sang mga GP councilors nga magpabilin ang suporta iya sa kongresista iya sang syudad sang Bacolod. Diba may statement ina si Mayor Bing susuno diri sa kay Councilor Dindo Ramos because nga mayara iya sang statement ang alkalde
alkalde kay hindi man niya luyag iya nga mag-create iya sang animosity Bombo Pons, no? Hindi niya maluyag nga mag-create sang animosity sa Grupo Progreso. Si hambal niya sa aton niya nga mga kauturan, sa aton niya nga mga kabombo nga gusto niya lang kay batugay na sila nga mag-abyan abi ni Congressman Greg suno sa kay Councilor Dindo Ramos. Way back 2004 pa lang niya Bombo Pons, no, sang councilors pa sila sa may siyudad sa Bacolod, yara na ina ang ilang friendship upod abi sa kay Councilor Al Victor Espino, sila gid na iya kay dumduman naton Bombo Pons sa Congressman Greg nagsugod ni siya sa pagkakonsihal man mo, no, sa siyudad sa Bacolod, sang sato iya nga mga tinuig Bombo Pons. So ni Councilor Dindo Ramos ang friendship nila ara gid na. At the same time hambal niya luwas na Bombo Pons personally dako ang bulig sa iya pamilya sa nagatubang ning COVID-19 pandemic bala kay isa ni si Councilor Dindo Ramos nga naiguan bala Bombo Pons sang COVID, no, nag-abot sa punto iya nga tido nabutang man sa risgo ang iya nga kabuhi. So why nagpabaya sa iya abi si Congressman Greg Gasataya up to sa mga basketball league ara na nang ilang friendship, no, haman niya tiupod kay Councilor R. Victor Espino. So that is why nga hindi man basta-basta nga matalikdan niya, no, ang ilang friendship Bombo Pons kagahambal niya during kay may commitment siya nga during that time sa ilang filing sang certificate of candidacy, nagahambal siya nga suportahan niya si Congressman Greg during that time tiyang Grupo Progreso. In fact, yara man gyapon ganito sa tarpaulin si Congressman Greg kay nakasiwilanon man sila ni Mayor Bing nga wala man niya sa ang Grupo Progreso sa may ginasuportahan nga kongresista. In fact, up until now, although nga naghambal to abi si Mayor Bing nga hindi na sila to magsuporta kay Congressman Greg, pero why masya may ginahangadlan kung sino da nga kongresista subong. That is why hambal niya sa naghambal si Mayor Bing Ninardia nga ginarespeto niya ang mga councilors ng GP Progreso kung magapabili ng ilang friendship kag suporta kay Congressman Greg. Hambal niya amo nang iya ginpahayag subong Bombo Pons nga siya isa na dira sa magapabilin ang pagsuporta sa congressman sang syudad sang Lone District sang Bacolod, si Congressman Greg Gasataya. Pamatian naton si Sangguniang Panlunsod member Councilor Dindo Ramos. Mayor nga inarespeto ya mga konsyado sa GP nga will continue supporting Greg. Ako hindi ko tani mag-create sang animosity sa partido. Pero hindi ko sa nga declaration ni Mayor abi nga lang siya nung inarespeto ya kag ako ay sa kay Greg ko kahit amon man na commitment ko siya. Kaya pasulod namon sa ng nag-file kami si Usi. Actually, naman kami ng Mayor nga wala ang Grupo Progreso doon ng congressman, although nga nag-just one nga i-adapt na si Greg. Even during the time na pag-file naman sa si Usi, galing siya lang ni Greg sa amon na partido sa Grupo Progreso. So, sa ako niya, nung supportive ko kay Greg, hopefully na tani ang i-allow lang kami sa partido naman kasi wala man na naman isulyahan ang pag-suporta sa iba na kandidato, no? Although nga ba siguro kanina nambal ko sinong kandidato for congressman, pero ang yan ang statement na gina-withdraw ng support kay Greg. So ikaw personally na councilor because ang imo man yung friendship sa kay Kong Greg? Oo, sa una, sa 2004, nag-konsihal kami, tatlo lang kami konsihal ni Mayor Bing mo. So, in order for us to get the majority sa Sanggunian during that time, ako na siya ang nag-grindan yung kay Greg na magsulod kay Mayor Bing. Nagkaupod sila ni Alvito Espino. So, bisan paano, dahil nakuha naman ito ang majority. Pag nakabulig kami ang bisan ng sasyon ni Mayor Bing to, during that time. So until that time, pag prior sa election, naging support chairman na si Greg Nirbin, kada ito man din kay Councilor Alto. So, sa ako, hindi wala ko rason nga, hindi ko masuporta kay kung Greg sa country. Ako man ang yabla organizer, wala bubuan sa, sa Greg Gasataya Basketball League. Okay. So, nag-start kami nga ako,
organized na wala pa ganun sa may trato ay doon na hikay ginayaya sa mga mayong mga players kung sa barangay ano buo ba sa level of competition. So dito na muna prove ni Congressman Greg na pag-aan to stage ang liga ang mga mayong mga players ang ganyo man mag-participate. So doon na kami ni Greg nag-start. Personally ako masakit ko wala mong buwan. Nagpapakit mo sa akin. Nakabulig mo na si Greg na nakabudlay mo ba lang i-disregard mo lang talang na relasyon nyo. Talang talang na pag-amiguan nyo tungkol sa politika. Okay. So, muna ang iyang pagpayag, Bombo Pons, no? Nga kabudlay nga usikan, ang iyang relasyon tungod lang sa politika. So, it's a friendship over politics, Bombo Pons, kung redingon mo ang tindog subong ni Councilor Dindo Ramos. Anyhow, ang hambal anyway, ni... ti ilaman na personal, yes. Bomboan, kay kabalo mo na sila maglantaw sa mga hinimuan mo. Oo. So, amo na gani nga ang hambal dia sa aton iya sa Bombo Radyo ni Congressman Greg Gasataya, Bombo Pons, nga ang hambal niya, ginapasalamatan niya abi no si Councilor Dindo Ramos nga despite abi sinita na nabal niya tinagapabilin ang suporta sa iya and at the same time sa iban pa nga mga grupo progreso nga silently hambal niya gani nagahatag sang suporta sa iya. Kay siya Bombo Pons until now amo nang ginahambal niya nga gapabilin siya nga ti amo na neutral because ti ginatindugan niya na tungod nga pareho nga malapit sa iya abi si Mayor Bing Leonardia kag si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa Bombo Pons, no? Pamatian naton sa liwat ang reaksyon ni Congressman Greg Gasataya. No, it was a very heartwarming statement of support coming from a very good friend nga while ari sa amuning mainit abing exchanges ang politika do pagpagwa siya sa iya sining padayon nga pagsuporta sa aton, no? So dako ni siya nga butang sa akon coming from naupod na akon sa una sa council, no? So napasalamat ko kay Councilor Dindo Ramos, no? Sa pag publicly and openly manifesting his support padayon nga pag suporta sa aton sining kandidatura, no? Although gataw ganay kami ni from time to time, no? And gina-echo niya sa akon ang iyang sentimento nagasuporta siya, no? But gina-appreciate ko gid, no, nga pagwa siya sang public pronouncement, no, sa sining sitwasyon subong kagduyag ko man ni kuwaon as well ang pagpasalamat man sa iban pagid nga mga leaders kag supporters ang Grupo Progreso, mga elected, no, as well as mga barangay officials, no, nga palabot man sa ila sini suporta sa akon, no, either through text messages or sa pagtawag, no, since naghimo ko sang akon statement last night, the whole day kadamo gid sang mga supporters sabi, no, nga signify liwat, no, na they continue to support me kag sa ilaman nga point nati tukot din natin, bala na kung ano ang matabo, no? So salamat gid sa ila kag hindi lang sa mga supporters and leaders sa Grupo Progreso. I also want to thank man those coming from the other party, no, ang sa Asenso nga nagpalabot man sa ila support sa akon, no? So to everyone, salamat gid, and to the people of Bacolod City, salamat sa inyo padayon na pagsalig sa akon. So magapabilin lang sa gyapon as neutral. Oo, amo nang iyang statement iya Bombo Pons. Ang iban Bomboan nag-expectar nga ambal niya ti kay gindi sa sang Grupo Progreso basi masailon sa to sa alin sa pulahan kadto sa putian, no? Bomboan basi man rason, hindi man? Oo.
So wala man, Okay. no? Hambal ni Congressman Greg, ipabili ng diya sa siya nga neutral, hambal niya. So kung amo na ang statement, abi, I will deal with it accordingly, no? So neutral and basta iya punto ang Bacolod City General Hospital. Sa daw naguba, nagid sa da. Oo. Ang Bacolod City General Hospital, Bombo Pons, basta importante, hambal niya, maano lang na, magiho lang gid na iya. Actually, in coordination, mas sa City of Bacolod, kaya mati si Mayor Bing, naghahambal man siya nga despite sa natabo, iya Bombo Pons, maka-operate ang syudad sa Bacolod City General Hospital. So, subong duta, may gina-consider nga duta, amo nang sa Vista Alegre, bala Bombo Pons. So, gina-workout na sa LGU, sang Bacolod, no? Parang sa coordination bala Bombo Pons para mapadasig na niya by 2022. Importante matukod ang Bacolod City General Hospital. So Bombo Pons, sa muning update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 51 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7. Di ba yun na, no? At least, bisan muning natabo, no? Para sa kay Congressman Greg Asataya, magpabili na lang siya as neutral, no? Kaya may muning nasiling nga may commitment mo. I mean, may word of honor, no? So, pareho sa kay Congressman Greg Asataya, amo na nga pagdisog sa iya, no, sa Grupo Progreso, no? But he still remain as neutral candidate, no? So wala sa suportaran, no, sa pagka-mayormente sa na libre siya, no? Kaya niya pareho kung malani nga mga maninoy sa kasal ko, no? Tido way ko pilian, no, sa ilang duwa, no? But neutral is neutral, no? Muna ang ginasiling naton. So ang tanan nag-expectar about ang piyak nga grupo to nagahinugyaw na, no, masaling hey, ari na, no, amo na ni daw mamata na pugday na, no, ang grupo pula, no, ang grupo pula. Oh, so amo na ni kuno ang kuan ang pabaagi, no, parang makuan no, tawag sa gani, no, amat-amat na kuno huyang ang Grupo Progreso, ang Tribu Pula. Pero para sa kay Congressman Greg, inay reaksyon sa maputian, no? Pero daway sa may matabo nga muna, no, nga malumpat to sa Congressman Greg. Ang iya lang niya, no, sa diri nga magapabilin siya as neutral, no, kay sa paglantaw naton, no, kon magsaylo pa sa pihak gid man didto, daw ginapamatud-an lang no? Daw ginapamatud-an lang nga kuan ano nga matuod, no, ang ang pag-insyende, no, sa diri makabalansang grupo ni Mayor Bing Leonardia. So believe man ta, no, sa kay Congressman kay may ara man sa panindugan, no, kag siyempre may word of honor. Kung ano to ginhambal niya sang pagpalya sang COC niya, o kung sa Certificate of Candidacy, amo man until now. So but welcome naman sa kasigapon ang mga tao nga mag-support sa iya. Well, anyway, Councilor Dindo Ramos and Congressman Greg hindi na maglayo, no, kay bisan sa legislative sa una of the name na sila, no, as Vice Mayor si Kong Greg, no, pero one term na to galing, no, kag nag-congressman, no, sa Lone District sa sudad sa Bacolod. Pero it's up to the Grupo Progreso naman, no, sa ila, pero but until now ay man sila sa may aging pahayag gati kung sino ang ila sa nga suportanan, no, sa pagka-congressman after ngati kuan nila gin dula, no, sa congressman nga pagka-suportaran, no, si Congressman Greg Asataya. Bagay ang politika kuan man lang na, no, agi man lang ang politika. So kung kaysa katabo nga bisan of the night ka mo, no, nagakontra nay ka mo. Kay sa mga hambalanon balang wala sang permanente sa politika, no? Subot singon wala ka sang permanente nga kaupo dira,
no? Wala ka sang permanente nga kaaway, no? Ti ano ang permanente lang? Isa lang, no? Ang permanente dira kaugalingon nga intereses. Oh, di ba? So, bisan of tanay pa kamo subong, ti kung mag-isa kamo ka grupo, o kung magbinayluhanay o magtapusay abing term, 3 terms, ti maninanok mo dayon, mabinungguanay man. Ti mahilong ko may mapareglo dira. Bagay ti may nagapareglo magid na kung committed ka magid sa grupo mo, di ba? Oh, pero na ti alin congressman, mayor, vice mayor, pwede man nga pagtapos ang terms ng mayor, mabayulanay sila sang congressman. No, manaog isa to mayor. Oh. So ang vice mayor masaka mayor. No, ang mayor masaka pwede manaog vice mayor. O, da mo na bala? O, kung ang vice mayor, makantos congressman. May mga grupo magin nga muna, pero di kung lakta na gani isang mga panakot, to nagalain man ang sabor. Hindi insakto nga panakot. No? Pareho sa mga nagasugaw-sugaw, bladi. O, sa sudad, isang Bacolod, no? Nga, ti, kung lang taon mo, ambot ko ano gid ang perspektibo na nila. Kag ang kampanya, kung nga, ti, nagtusmog man sila di. Oh, ti doon ni nakita nga mga politiko ni. Ti mapakita man lang na mapa-interview ko na mapa-interview, may interview sa iya TV. Oh, ang ma-interview sa iya kitaon sa telebisyon. Oh, pero kung kwanti do why do gina pasipalahan man na. Sino ka may imong alipuris ka. Oh, kung hindi ka man niya imo ti why magabiya ka pamilit Oh, lang taon ta, ti, kung sino hindi makilala di sa Bacolod Oh, muna bala? Okay, ti, kung nagasalig naman ang gida. But, ti, ang pamangkot, sa dadra, kung may napamatudaan na kita. Oh, kabisa balik doon, tato ganing atog, din halinan to, way maganing nagiho, no? Di bala? Oh, sige, way man ko sa may gatumod, no? Nga, mga politiko, di, nga akon in general, So, ti, kuanan nyo, ihimbisin nyo sa mayo. Pero na sang daw nagahimbis kabala sang kwan sang bangros nga ti namit kanon kun ay sang himbis bala. Oh, sige. Ipo to ako na sigwatay 8 minutos sa nakaligat sa takna kalas sa 7 sa gabi dirman sa ato sa ringa pagparagad dirman sa ato sa ringa para tuntunan. Oh, sige dugay ginaanganta, no? Ang linya ni Councilor Niceto Novero ang aton sa ringa bisita man subong nga gabi. Sa majority floor leader, no? Kay subong nagtapos, no? Ang ato sa ding 3-day national vaccination. Congratulations kag kudos, no? Dina sa kay punong barangay Lidigres Gonzales Palen sa barangay Takuling, sang sudad sa Bacolod kag ABC President, ex-officio member sang City Council, no? Si Councilor Palen nga bado ko nami gid sang feedback sang vaccination. Every day, no? Kadamo iya makabanan, no, sa mga no, kadamo sa mga nagpabakuna, no? Sa first day nito napauta 22,000, kahapon daw mga 29,000 I mean, no? First day kahapon we have a total of 19,000, no? So subong ti ibaloon nato di as chairman man sa National Vaccination Council. No? Pero kung wala pa si Councilor Novero Bombolit, pwede unahon talang to si Bombo Gracelyn kay total ara naman to sa area, no? Sa diba kabaran sa aton sa ring mga kauturan para sa no? Para sa ring pinaka-latest nga update, no? Sa ring sunog, no? So kay ini sunog sa isa ka pribado, no? Nga edipisyo, no? Dra sa Victoria's Milling Company. So ti daw gipawala nila to makatapos sa media nga magsulod. Bagay ti okay man na, kung hindi sa pasulod na bumugris, okay na lang na. Kaysa ganta kambal sang ilang nga kwan ni karon masikat pa na sila. Importante dahil sa aton niya ti kabay pa nga way sa may naulamid nga tawo, no? Nga nasamaran daw kung napatay to sa sunog. Kabay pa hindi lang muna, no? So aton diya for public purposes man lang niya. Way man saling ati pakabalaot ta kumuda, no? Sa Victoria's Milling Company. So ano gid ka kwan ang sunog dati ano man lang makuha man kita footages da. Kag bag live kita kadali. No, way ginasang lain da. Muna kon may pilas na kamong daan bla. No? So may masalabton pa kamong daan sa pumuluyo da sa Barangay Purisiba sa Banwa sang Manapla, no? Nga ti ang waterways niyo dira nga
upod sa daganas sang tubig sa tuyon magtupa madamol sining ulan hindi magwantang baho. Kung hindi man makabalos sa inyong mga pumuluyo da. Sa sining nga bisan nga muni nga makabalos man nga mga senaryo O kung maghitabo da sang sunog di ba? So muna bla kay ti kabudlay man ko kaysa nga nang pasaligon tawo. Tapos kung inspeksyonon kamo sa DNR dayon naman pang butang sang apog da kag paglimpyo sa mga dra no mga ginaulaan sang wastewater nyo. So ti pasado. Pero pag naipas alakat sa DNR no ti ara naman Japon na ganit siling ko bla testingin bla star nga dira mo ya star bla sa planta nila nga pudo sa alcohol nga hindi magwantahan ang baho maylo ka mo da ya ti opisina lakbukon adlaw da pagkahapon puli makmo din kamo nga mga lugar nga bagapla uli prong pumuluyo nga tinirda ini kagwanta so bisan pa paano mo ning siling ta kung hindi mo pasulod sa medyada ti kun nakabalos man pumuluyo sa inyo nasunog man ang mga kagamitan nyo da sa compound sa Victoria's Milling Company. Muna kung ginalapas mo bla ang kinamatarong kadong kasubong bla daw panghimanwa nyo da ba daw mga daw pang marshalo bla dugangan pasag mayor nyo da nga sus daw tando mas bukid sa banwa sa manapla. Check ta si Bombo Grace na baton sa area mismo check naton no sa pinakalitas Bombo Grace sa report please come in. Yes, Pomapon. So, live kita dali Pomapon sa Guagig mismo sa Victoria's Milling Company. So, pagsulot na pala Pomapon, ginbalabaga na kami, wala gid kaming pasugtan. So, sabong, ari lang gid kami sa Pomapon, kag makita dira no ang nagalabay nga mga truck nga may karga nga tubo kag Pomapon, subong ti gina-clear pa dito ang area kay wala naman din naman kit anon. Ano kunong nasunog ang sentral ginila? Ang bagasuhan mo Pons. Yung bagasuhan ti duay naman sa mga kuan naman lang sang tubo nang napuga na bla. Yes mo Pons. According kagina sa CTRRMO na contact ta bala. Pons dako gid kuno ang sunog no yawan ang Bureau of Protection Victoria City sa pagtapna. That's why nagtawag no sang augmentation nalin sa Bacolod City, Pomapon. So dako ang sunog. Yes, Pomapon, dako kuno ang sunog kay tatlo ka fire truck no kagina ang nagsunod padulong diri sa BMC halin sa Bureau of Protection Bacolod City, Pomapon. So may-ari pag ginagani nagasunod Pomapon nga nakasingle lang no. Personnel sang PFP Victoria City. So ang area dito Pomapon sa ngatilugan ko masyado katanaw pag malutak nagapagi lang kay nagulan Pomapon sa sabong nagatalit na ate so ang ulan daw nakabulig-bulig sa pagtapna sang sunog anyway ilang nga bagasuhan daw layo naman na guro sa ilang mga planta layo man Pomapon no kay sa diri bala sa ngatindugan ko sa ato sa nga kamera hindi makita Pomapon ang sunog ang makita talan niya ang usual nga aso wala nga nagagawa sa ila nga panawag machine mo po so dito na ko sa piyak pagsulod dati maliko pa kita guro po okay naman na kung hindi sila magpasulod naton inyo na lang ang sunog nyo da no so tinguan ta na lang kay ang mayo sa da kay wala man ta report nga sa maran to kuno ng mga tawo da no Bombo Grace yes Pomapon pero kuan tagin isang concrete details no regarding sining sunog sa BFP na lang sa Victoria City. Rekta na lang ta sa Bureau of Protection iti basi magpangot ka buda no okay naman lang na karon nga matawgan ta sila. Pomapon wala pa kita sang ilagid nga numero pa ata na lang. So Pomapon kikan diri. Dali lang Pomapon. Medyo katalite. Okay. Pomapon kwatang dugang detalye no sa aton sining BFP Victoria City sa nabahin sa sunog nga naglunta diri sa BMC. Bombo Grace. Yes, nga may naglinapta nga ma-picture niyaw di niya naghalalin. Wala ta Pomapon naibalaan kundi niya naghalin. Simple nga isa sa mga pumuluyo nga malapit diri sa area.
Sige. O, daw kasulod si Councilor Novero, bumbo ulit. Sige. Salamat kay mo, Grace. Balikan ta kada karon ka batayan ang dugang updates ni. Yes, Bomapons. So, si Bomo Grace Labatan nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent over all numbers Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat sa patrol sa kay Bombo Grace ni Labaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 8. Sa gabi sa ato sa Riga Pagpalagad. So, hindi ko na sila magpasulod. Ti pabayida. Kung hindi sila magpasulod, ti ko mabagaso. Ti ko may isang problema. So, or basi kung may ginatago man sila to. So, ay nga, hindi sila pasulod sa mga media to. Sa sulod iya makabanan sang Victoria's Milling Company. Sige, no, sa update kita na sa ato sa ring vaccination, 3 days nga vaccination diri sa syudad sa Bacolod. We have Councilor Iniceto Novero ang majority floor leader sa City Council sa syudad, no? Kag siyempre siya naglibot man siya sa sulod sa tatlo ka adlaw starting November 29, November 30 kag December 1, 2021. Sa initial no naton ti pila gid na record ta, no? Nga vaccinates sa sulod sa tatlo ka adlaw. No, kay sa istorya may ta pinulitika diri. No, okay na, bumulit, no? Si Councilor Iniceto Novero. Via Zoom nga interview naton iya makabala sa Serimatinon. Councilor, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Councilor? Hello? Hello? Yes, Councilor. Mayong gabi kag welcome diri sa Zona Libre sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Pons ni. Yes, good evening. Mayong gabi Bombo Pons, mayong gabi sa bilog management and staff sa Bombo Radio. Mayong gabi sa aton mga palangga. Yes, Councilor, no? Kamusta man ang imo sa nga paglibot, no? Sa tatlo ka adlaw nga national vaccination naton sa Pirani, sobra 40 ka mga vaccination centers ta. Diri sa syudad sa Bacolod, lakip na sa aton nga mga malls, ano? So as chairman sang Vaccination Council sang City of Bacolod, anong imo assessment sa sulod sa tatlo ka adlaw, Councilor? So ay nagasulod. Si Councilor Iniceto Novero ang chairman sang Committee on or sa Vaccination Council sang syudad, no? Okay, balikan tabi Councilor, okay na? Okay na. I can hear you now. Yes, Councilor. Siling ko, anong imo assessment sa 3 days nga national vaccination ta diri sa syudad sa Bacolod as chairman sang Vaccination Council, Councilor? Sa kaluoy sang mahal nga Ginoo, very successful gid ang amon observation actually Bombo Pons. First of all, of course, salamat sa mahal nga Dios ang iagid pagiya. Salamat kadua sa aton mga moderno nga mga heroes, mga paganihan. Ang aton mga frontliners nga naga-expose ang ila kagalingon sa risgo. Agud lang mabutang sa maayo nga kaimtangan ng aton dakbanwa. Salamat man sa programa ni Mayor Bing, ni Vice Mayor Elicid, isang aton Emergency Operations Center, at aton mga doctors, mga nurses, mga bakunadores, mga health workers, mga police, mga barangay leaders. At pinagkid ang aton ABC President, si Councilor Lady Gles Gonzales Palien. Salamat, Madam Ugit nga salamat. Salamat sa mga nag-cooperate na mga pumuluyo sa Bacolod. On the first day, although ang target naton only 22,000 dani nga mga vaccinees, isang Lunes ang na-hit naton sobra 29,000, more than 29,000. Kahapon, ang na-hit naton was more than 19,000. But subong, posible naubos nato ng mga bakuna, mga about 23,000. Although wala pa nabutanggit ang categorical na klaro nga numero sa mga nabakunahan. But kung imo tanawon ang aton target nga 22,000 per day in these 3 days, that would give us about 66 $9
na-hit naton. Pero we should be able to hit our target herd immunity of about 80% ng mga bakunado nga mga bakulod nun. Okay. No, so damo-damo, no? So 29 plus 9. Oo. Oh. So that will be 29 times, say, about 920, 49 plus ma-hit na to ng 6,000 nga vaccination days. Oh, Bayo wow, na-report no? sa National ATF. So kung sumahon total in 3 days, no? Sa target naglapaw gid kita kay supposed to be kung 22,000 mga 66,000 ano, so medyo naglapaw-lapaw kita diri, Councilor. That's correct, Bumupons. Pero it does not mean to say nga nag-untat kita dira. Oo. Na inyang 3 days ni massive lang gid niya nga pagbakuna. Pero sige-sige ang aton vaccination program may ara matagani mobile. May nagatlibot bala sa bilog nga Bacolod. May nagabisita man sa mga puluyan, sa mga balakunahan nga hindi kagwa. Kay bangod may masakit o kung gulang nagkit katama, kag may mga problema sa ilang alawas. Ginakadtuan man na sa aton mga doctors, nurses, kag mga manugbakuna. And then may mobile box kita. May salakyan kita nga nagalibot. And then may ara man kita 24-hour service nga bakuna station. Pwede lang sila makakadto da. Labi na gid gina-reserve ini kag gina-aman ini sa mga nagatrabaho bala sa gabi, sa mga call center agents nga matulog sa adlaw, magwa sa gabi kag magtrabaho. So kung antes sila magkadto sila trabaho sa gabi or antes sila magpauli sa ila balay gikan sa ila trabaho pagkaaga, pwede sila kahapit kag magpabakuna. Okay. So siguro dako-dako man ang nabuhin naton nga mga vaccines nga damo-damo ang stock nato actually subong. So tagaan tala biligwang ato si tagsa ka makagulingon himuon ta as kuan nga Paskuhan tang tagsa taggulingon sa mawala pa dara na bakunahan, ipaskwata na lang abing bakuna sa aton, Councilor? Correct na, dapat gid lamang Bubupons. Ang Pasko nga bakuna nga imuon kag ihatag naton sa aton kagalingon, ang resulta sina mangin Pasko naton sa aton mga pinalangga nga miyembro sang panimalay kag sa aton bilog nga komunidad. Kay ina nga bakuna nagahatag proteksyon hindi lamang sa aton lawas kundi sa aton bugos nga panimalay kag aton mga kasilingan kag bugos nga komunidad sa Bacolod. Okay. Ikaw nagalibot man ang mga vaccination sites naton ginapanglibot mo man, ano mga nagather mo nga mga testimonials ang aton nga mga utod nga tinabla may mga first timer nga nagpabukuna kag iban ti second dose naman ang iban, no? Councilor, kag sa mga minors. Damo sa buong mga minority edad nga nagpabakuna ginupdan sa ilang mga ginikanan, ang iban lola ang nag-upod, ang iban guardians. Pero wala ko to nakita nga lulo ang nag-upod daw. kung hindi ginikanan lola, kung grandparents or guardian. And then kagkadamo man mga advanced senior age. May 84, may lapit na 90, 70 plus, kag nagatinguha gid nga makalinya. Pero of course ang aton mga bakunadores naga-consider sing ila situation kag ginatagaan sila sang nagakaigo nga preferential attention. Kag may linyada ginayang atag sang nga preference sa aton mga senior citizens. Okay. No, so by the way, siguro ang rason nila kung anong pabakuna sila, no? To be safe sa virus. Bumupons, duyag lang gid ko congratulate gid na magpasalamat again and again and again sa aton mga nagapangbakuna. Kung makitaan mo lang ang ilang sakripisyo
sa bagay may iba nga nagareklamo nga siling nila tani dasig ang bakunahay ba tani no. Oo. Kaya iba nagkadto dito aga pa mabakunahan sila mga several hours after that makapauli. Pero kung imo tamdo ng aton mga manugbakuna halin sa sugod sang adlaw ang ilang obligasyon. Tubtob gid matapos ang pagbakuna nga schedule. Tinergi na sila sa ilang station. Kung isa gani ang pagkaon nila kalanon panyaga binagi dito sa SM pagkadto ko dito sang Lunes pagid nag-delay pagid ang panyaga kay may mga technical problems pero wala sa payan happy gyapon kayong yuhom gyapon pag-sick gyapon excited sa pagbakuna because they know ang serbisyo nila is a ministry in itself. Isa ini kapag lagad sa mga katauhan wala na niya bahid politika kundi ila ini obligasyon spiritual kag obligasyon moral kag kinakilala nila nga ini nga hilikoton nga imaya sa mahal nga Ginoo kay ini nga serbisyo pabor sa mga katawhan nagin palangga mismo sa aton mahal nga Ginoo amo na ngayon sa ulog kita sa Pasko sini nga bulan kay ini nga bulan pagsaulog sang pagkari sang aton mahal nga Mesiyas nga nagpalangga sa aton kag nagatag sang iya kaugalingon as an ultimate service and sacrifice for our redemption. So nga ako ni pananaw sa aton mga modern heroes. We call them modern heroes. Ang aton mga doctors, mga nurses, mga midwives, mga health workers na naga-expose ang ila kaugalingon every day para lang mabakunahan ng aton mga pumuluyo sa dakpan sa Bacolod. Of course, napasalamat kita sa mga pulis na nag-assist. Ang aton mga tanods, ang aton mga barangay leaders na Councilor? Naga-dula-dula kita. Come again na be? Ganit man? Sige, go ahead. Yeah. Mayor Bing and Vice Mayor Eliseo are very, very happy. Ang ila sakripisyo, pinulaw na mag-meeting lang. Paguto man. Ang ila sakripisyo, ang amon tanan sakripisyo. Nahatagan gid sang matamis nga bunga. Bangod sang resulta sang kooperasyon nga ginpakita sa aton pumuluyo sa Bacolod. Okay. Sige. Congratulations. Councilor, congratulations. Sa second topic ko, no? I don't know kung makasabat kasi ko hindi, but will respect your answers ini. Despite sa sining mga kalanabo subong ti officially daw gindula na sa Grupo Progreso si Congressman Greg Gasataya kay tinagpabilin sa neutral, no? Kag daw sort of deception ang iya sa diyang pagiging neutral, no? Kag it's a sham, no? Kung si Mayor Bing pagtawag. One of your colleague nga si Councilor Dindo Ramos ang hatag man sang mensahe kag sa iyang support, no? Sa kay Congressman Greg. I don't know, ikaw as majority floor leader, no, sa City Council, anong imong reaction sa sininagkalanabo and sino ang imo suportaran nga congressman this coming election? Kung ikaw man nabi bumbupon nga bahin sa Grupo Progreso, sino ang malipay sa natabo, no? Pag deklarar ni Congressman Greg Gasataya nga mangin neutral siya kay ang amon ekspektasyon personally ako ang ekspektasyon ko nga maano gid siya matinergid siya upod sa kay Mayor Bing kasi si Mayor Bing man ang atagid siyang dako nga atensyon kag assistance sa mga buhi sa politika. Dako katama ang bahin ni Mayor Bing, nanging Vice Mayor si Kong Greg, kagasta nga nanging Congress. So, sang pagdeklara niya nga neutral, so daw, piling sang iban, daw siya naman lang siguro nanaog sa balay sa Grupo Progreso. Nasubuan kami tanan. Okay. Ako personalmente. Now, may mga tao manggida nga
close sa ihalin sa una, updanay na sila halin sa una, hindi ka na matingala nga magpabilin gihapon ang ila pag-support sa iya. Siguro mayo man ang ila pagtamtanay, pag mayo man ang ila pagbinaligay. So I will not be surprised kung may mga tao nga mangin supportive gihapon kay Congressman Greg Sataya na pero nagapabilin nga ra sa Grupo Progreso. So that, pero ang mga loyalista sa Grupo Progreso, of course, maupod ginaya gihapon kay Mayor Ping. Ako personalmente, ako Councilor Archie, ang tanan, nagahambal man kami sa amon meeting na kung ano ang desisyon sa amon amay sa partido, among amay sa Takbanwas sa Bacolod, sundo namon as a good soldier, sundo namon sa being our commander-in-chief lokal. Okay. No, kay until now do ay pa man gabi sa mga pronouncement si Mayor Bing, no, kung sinong iya suportaran nga magapadalagan nga congressman diri sa Lone District sa Bacolod. Kay we have 5 I think, no, Councilor? Ambot kung pila na ang kandidato subong sa congressman, daw 5? 5, I think 5. Oo. Mahulat kita kung ano ang official pronouncement ni Mayor Ping kag amo na ang amon updan sa kay Mayor Ping. Kung anong nga decision updan ng amon. That is how we are loyal and committed to our party and to our leader. Nakabalo man kami nga maayo man nga leader si Mayor Ping, maayo nga nimuan si Vice Mayor Elcid, nagaupod man kag nagaunong sa iya kag their partnership kadako sang kaayuhan kag progreso nga nahatag sa syudad sa Bacolod, kag wala sing rason nga dapat mga mabulag sila, wala rason nga hindi magpadayon ang ilang serbisyo sa Bacolod kay kitaan man naton tanan-tanan ng ebidensya pumupons. Tanan nga ebidensya liboton mo ang Bacolod nagahatag proof nga ang administrasyon ni Mayor Bing upod si kay Vice Mayor Elcid, upod sa bilog nga grupo Progreso naghatag progreso, madasig development sa Dakbanwas ng Bacolod. City kita, ngin all over the Philippines. With all due respect, daog ta pa ang Cebu, ang Iloilo, bisan pang Davao, na ang mayor bata mismo sa presidente. Ngin, recently, ang aton College natagaan na institutional recognition. No? And then ang budget naton alin sa sugod namon ni Mayor Ping Councilor 350 to 400 million lang vicinity of that amount ang aton budget annually. Subong aran na ta sang beyond 50 mil college, and that will be completed and finished February 22. 350 million kita nga in on relocation site sa araw sa sky. Kaya sa project in terms of 100 Okay. Dakbanwas sa Bacolod sang maayo nga pagdumala sang aton mayor. So wala kami rason nga magpiya sa iya. Okay. In short na councilor, no, whatever the decision sa inyo nga mga colleague dira, no, so gina-respeto nyo man ina isa-isa. Definitely irespetuhon gid namon ang decision ni Mayor Ping. Kung sundo namon kung anong decision niya. Otherwise, what is the use of being a party kung hindi kami mag-giho bilang isa ka grupo. Ano pulos bilang miyembro sang among grupo Progreso kung hindi kami kabalo magsunod sang decision sang among leader. But of course, si Mayor Bing, kung he is a gentleman, he will know how to respect the personal decision sa kada isa. He considers nga kada isa sa amon autonomous man, may free choice. And so we will have to exercise our own responsible judgment under this critical situation sa politika sa Dakbanwas sa Bacolod.
Sige, I know nga ti daw medyo ara ka sa middle of meeting sa buong councilor, but anyway, thank you gid sa kay pinagbigyan mo kami dire sa Bombo Radio para babatian man ang imo nga mga mensahe sa mga pumulo sa syudad. Councilor, thank you gid, kag mayong gabi sa imo. Thank you very much, May Kapiman. Again, Bumbupons, my prayer that may God continue to protect us against COVID-19. Merry Christmas. Salamat. Councilor Iniceto Navarro, ang aton nga majority floor leader no sang City Council sang syudad sang Bacolod. Well, tiya mapaglantaw diri no sa bahin sang 3 days national vaccination sang gobyerno sa pungsod Pilipinas. Siling niya, hindi rin nagtapos sa 3 ka adlaw. Dapat, no, after sini or tomorrow until this year ends, no, tuloy-tuloy kagimuon taman abing muni kadamo ang mga pabakuna, no, tagsa ka adlaw, no, sa syudad sang Bacolod. Kag on the other side sa political nga mga issue, no, ti iyaya magapabilin saya sa kung ano ang desisyon sa grupo Progreso amo nang ila suportaran, no, speaking sa pagka-congressman. Nadala ko na ito pamangkot kay si Councilor Dindo Ramos nag-commit na iya nga ti still suportaran niya si Kong Greg nga may congressman sa Lone District sa syudad sa Bacolod. No, in short, kampanyahan niya man no, pero ti sa part naman niya ni Councilor Novero, Councilor Inoy, wala pa man sa may i-deklara si Mayor kasi nung congressman suportaran niya ati kundi intong ilang nga i-deklarar ti dito makabi. Kaya autonomous kuno nga desisyon sang grupo ti dapat aragin. 27 minutos ang nakaligan sa tagdag alas 8 sa ato sa ringa para tuntunan wala ti ginarespeto tamana no ang desisyon sang isa kag isa. Importante nga ti ang serbisyo sa tawo madulong sang insakto no sa din makabanan kag klaro. Mahatag kita pila ka mapanood pagbalik naton ko ang report ni Bombo Dines Robica. May mga Negrosanon nga lin dito sa South Africa nga ginabantayan karon sa provincial government kay ti dapat pag-abot ri pagpauli no i-quarantine gid para nga ti isa ka ngawa nga hindi makadala sang Omicron variant no sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya. Namo magli mga Negrosanon, pilagbilog mga Negrosanon to sa South Korea. South Africa. Tugo sala ko di bala sa ila Bombo lito ko sa mga South Africa ganito ka indicate well known abi nga pungsod mo no. Pila ka Negrosanon didto no ang subong sa South Africa. Sa balon ni naton no. Diri sa aton sa riga pagparagad pagkatapos gidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamang salamat po. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin. Pabalik na rin mga kabaran sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Sige, this time i-check na to report ni Bombo Dennis Rubica. May mga Negrosanon kita nga nag-abot from South Africa. Ang South Africa isa ini sa manasyon dito sa bahin sang isa ka nasyon, no, kako sa diin nag-originate dito. African nation nga nag-originate, no, ang Omicron virus. So daw ari na sila kuno subong sa bahin sang Metro Manila. No, so ang Negros Occidental nagapreparar naman iya makabanan, no, sa bahin sang saning nasambit iyang mga helikoton, no, just in case nga mag-abot na diri sa bahin sang probinsya ang ining mga Negrense. Damo gali kita mga Negrosano dito sa South Africa, no, sa mga hindi man well known iyang pungsod. Pero may mga Pilipino man dito. Sekta, si Bombo Dennis sa Bicasa sa report. Bombo Dennis, sa report please come in. Bong Pons. Go ahead. Yes, Bong Pons, may pito pa karon ka mga Negrosanon ang gina-monitor, no, sa aton sining provincial government. Kaya ining pito ka mga Negrosanon gikan iniya sa may pungsod sang South Africa, no? Ini karon sa aton sining probinsya matapos nga silang gin-inform, no, sa Bureau of Quarantine nga may taga Negros, no,
nga pitok bilog nga to karon dito iya sa Manila nga nag-abot no from South Africa. Mo ni kinahanglan konfirmar ni Attorney Fernando Diaz aton sa probinsya. So nakaabot na gid diri sa aton sa Manila. Yes, aton sa Manila. Bumpos po ang initial informasyon nag-abot ini sila daw before paman nga nag-deklarar nga banning. Pumupons na kasi nagkang national government naton daw 26, November 26 na declare nga may ara kita sing restriction nabi sa mga halin sa South Africa kasi ban pa nga mga nasyon sa Africa nga may kaso sa panbagong variant sa COVID-19 bumupons. Pero hindi pa gid matulid sa atong probinsya kung ining 7 mga returning residents or OFW. Bumupons kaya ang isa pa yung padala informasyon sa probinsya nga may 7 ka mga taga-Negros. Pero sunod sa Attorney Diaz nga ini sila ara na karon sa paginakopya sa Bureau of Quarantine. Posible bumupos na gina-quarantine sila, ginabantayan, gina-monitor ang ila siling sitwasyon bumupons. Pero klaro pag ni Attorney Diaz ngayon sila nga 7 yung taga-Negros wala pa man gani naka-apply sa mga dokumento nga magbalik diri sa probinsya sa Negros Oriental. Nagipabalong sila nga may 7 lang taga Negros po definitely sunod sa Attorney Diaz nga ini sila magabalik diri sa aton nga probinsya. Kuti kon magbalik sila diri sunod kay Attorney Diaz grote do hindi man ta makulban kay kon dito lang halin sa Bureau of Quarantine na-quarantine na sila tuya. Na-swab na be, na-quarantine na. Hindi mas natin pagbuyan, hindi mas natin panugutan nga makapuli diri sa Negros kung may mga hindi na matapos ilang required 14 days quarantine. Kag kung matatabi, gin-swab sila, kaya may requirements mo, may quarantine kayo 14 days, tapos iswab ka. Nati kung pa-step ka akron, hindi ka man na patagaan niya. Isang vaccinated ka, pero iswab ka gid na, kaya dito kay halin sa South Africa mo. Correct. Bumupons, sakto na, no? Hindi man naguro discrimination sa part sa mga Negrosanon, nga mga OFW? Hindi man, kaya ginasunod lang ang procedure bumupons. Kaya basi bala kung may mag-insist, nga kuan bala, nga sige, vaccinated na ko, mapaswab ako. Hindi man post kay Senator dito pag sa Metro Manila isaling ko kon sa paginakop sa Bureau of Quarantine yan di mas nato kadali ya pangina palag dito kay stricto subong specimentalin sila sa kuan man bobo din sa tinim na pwede nga dito na sila panitiniron Pasko subong ti kinanglan man nila nga mag-upod sa pamilya nila sa mga pinalangga sa kabuhi nila sa mga kabataan nila no. Correct Di kon matapos naman itong ila required number days of quarantine niya. Kaya wala man sila yung symptoms, negative man ang result nila sa RT-PCR test. Definitely, mapuli gina dis Negros Oriental. Apo mo na sa mga ginabantayan sa atin nga probinsya. Kaya wala pa man sila ganit. So far, naka-apply for ispas pabalik diri sa probinsya, ining 7. Mo paning mga impormasyon initial lang nga nabaton sa atong provincial government kay as informasyon man nga ginpasa sa ila sa Bureau of Quarantine kay doon ta mo po sini ganing ining 4 ka mga taga-Negros dalin sa South Korea, South Africa, tong 3 ka mga konsultant. Tong 3 ka mga konsultant pala sa bioenergy. Ako din po sa mga fully vaccinated man to sila. Tisubong sunod sa Attorney Diaz nga sa under sa quarantine. Na-quarantine na sila sa ilabalay nga ginastaran daw ang isa sini sa Manapla, ang 2 daw sa siyudad sa Carlota. Bumupons nga ara na sobrang gina-quarantine ginabantayan kag mismo yang ila sini nga company amo ni atipan sa ila. Sining kag bumari ni hindi lang ya South Africa ang bantayan ta ining mga African nations kay 7 ni sila no, basic may mga nagrinse peto sa Botswana na nobal na Attorney Diaz diri, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini kag Mozambique. Correct. Ano sa African nations but sa European countries naman ara dito ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium kag Italy. No, man mabalantayan ta pungsod kay sa 14 ni ka mga kapungsuran di mo nga way gininegrosanon mo.
Or makulod nun? Sakto na yung mga gitawag nga red areas, red zone, bumupons. Actually, gani ang Nigeria, nag-anunsara nga may first confirmed silang kaso. Ano pa ito ng isa ka nasyon nga nag-confirmar man? Japan. Tisabo Nigeria. Ang daw sa Arabia, bla mo, dumeraman, confirm man isa. Bumupons. So, tanan nga, basta lang ka sumusagwa, especially kung may confirm na kaso sa Omicron variant, gina-monitor kagid bumupons. Kag ang SOP dito lang paabot mo sa Manila, i-quarantine kagid dya, for 14 days, i-RT-PCR test ka, bantayan ka dira, kung may mga sintomas ka, kung wala, after 14 days, kaya okay ka, definitely papulion ka. Para mo nakarugin ko na, so kay the other dias hindi man dapat magkabalakan taga Negros kay ginasunod mo lang nato ng procedures kay kung matapos na sila sing proseso nila kag ready man sila yang magpuli sa Negros nga ma-apply na sila gyapon espas tanawon ta man gyapon kapag abot diri sa aton nga probinsya ti monitoron mo na sila gyapon bombo pons regarding nga sining una nga apat so far bumpons daw subong adlaw sa matugay na 3 Dias subong adlaw ni sila swab. Yes. May result na? Way pa. Kay nato na interview naman sa 3 Dias dito sa Mambukal ang tambal nga sining adlaw i-swab to niya definitely 24 hours makagawa ng result probably basi buwas bumupons makagawa ng result sining apat in tatlo ka mga consultant isa kayo company kay isa ka taga Banwas ng Pontevedra nga nag-abot diri sinaton sa probinsya sa Negros Oriental before pa man sa deklarasyon protesting ko inis nagapon gina-quarantine sa quarantine facilities hindi na makalagaw samtang gina-obserbaran bumupans. Pamatan na ng konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. May-ari na kita listahan sa who came from South Africa and who are supposedly bound for Negros Occidental. May anak kita. I think there are about 7 more ang halid sa South Africa. Wide. Ang apat lang gid yang nag-abot diri. So we just hope na wala ni sila may ginadala nga virus nga Omicron and we hope that we are still safe, no? Wala pa. Pero ara siya sa list of arrivals from South Africa nga ara subong na monitor sa Bureau of Quarantine sa NCR. Hindi ko kabalo sang iban kay but I have the list here, no? Basta ginabantayan natin sila. Why pa sila ka-apply pero ang ilang destinations po sila dirigid sa aton. Hindi ko kabalo sa ilang status kung ano din, no? Pero why pa di sila sa atin? So, BOQ should take care of them dito sa Daw mo sa tag nga wala pa sila sa Negros. At tapos sila sa National Capital Region, ang Bureau of Quarantine, ang muna karoon atipan sila sining pito ko taga Negros nga sining ko definitely pag-abot ni Adria sa Manila, sa Pilipinas before pa sang deklarasyon sa restriction, travel restrictions sining mga kapuso lang may kaso sa Omicron COVID variant bumupons. Okay, Ines? Yes? No, may nagkuhan sa memory ko ning picture ninyo ni upod sa Capitol Brats bila sa Tubang sang kwan? Sang Mambukal Convention, ano gini? Mambukal Convention Hotel. Ti okay na ni, wala na ni nagakahunlak ang kisame ito? Gwapo na bumupons. Gwapo na ginlibot na to ginapon sa kay Governor Lacson. Bigla naging issue to ni nanay nga nagkalahunlak ang kisame to. Kay nakwanto? Substandard ang kwan? Ang mga gamit o material sinay? Natupan to sing sangasing kahoy. Bakit ito nagbaskog to nga ngin? Malibad na lang to Nang ang parafet yabla. Amotong dako to nga portion sa parafet nga na hunlak. Pero tiway naman na
kita nyo daw sa picture to ginati. Gwapo Okay na pro. Gwapo na. mo na ni gani nga kuano nga COVID quarantine area no ang amuning convention hotel. Ang sa piyak nga portion mo punch na. Ay hindi mga cottages na bala damo nang ginimo, no? Kay ning convention hotel so far kote gina nag-opening na mo punch. Hindi pa niya magamit sa mga guest ang convention hotel na. Ang gamiton na ikon may mag-overnight kid man nga pila ka mga ka mga cottages dira sa sulod sa nga Mambukal Mountain Resort and Wildlife Sanctuary na may sugpo na nasbong, no? Wildlife Sanctuary na ang Mambukal nga kung may mga magkadto dira aton makaturan may mga bawal na, na? Bupos nga hindi na pwede dira ka luto, hindi na pwede ka dabok, hindi na pwede ka bonfire, hindi na magkapatukar sa matunog ng mga sound, no? Nga posible magkatublag dira sa mga kasapatan, kag pila ka aktibidades nga makaguba dira sa ilas ning habitat bupos kasi ko isa na ni karon sa Wildlife Sanctuary ng Mambukal Mountain Resort na to. Namin na bupos mga lagko nga kabugar para na guro no? Ara pa kay gina to. Ara may mga video ko dagin pa sin gina kadalag ko na bumupons, no? Tapos nakita nato dito. Pila ka tuig na nag-close na? Almost 2 ka tuig. Te. Nakabaway-way man sila guro Ang mga puno sing kahoy bumupos nagdalabong ang dahon. No? Ang mga tanom dara do nagtubo gid yung tanom. Dito ka namin nablaki do kabugnaw na gid sang senaryo kay may pila ka mga renovasyon dira no may itukod pagid bumupos ng tungin sa kay Goblakson may itukod pagid dugang nga mga cottages nga daw high end balay ko nung dating mo ng mga plano samtang ginabuksan tanin na sige na may mga renovation kay may mga additional pa dalang nga paghimuon para mas maka-attract pagid so kung sino gusto bupos magadto sa nato na kuha na sila na ng pa-booking gid sila na sa may Mambukal office sa may Lagun kay limited lang bupos 70% lang so far ang panagutan dira kag dapat gid maka-booking sila wala so far sang entrance fee nga pagasukton temporarily samtang roti ko magdamo-damo natin naman sugod roti may booking kuan na bumpos pa-booking kada na sa Capitol atis ka magkadto dito kay kung dai ka ma-booking hindi ka to kasulod bubupon sa Mambukal Mountain Resort and Wildlife Sanctuary Pamupons. Sige. Mga balita agikan sa Kapitolyo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos na. Nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Mga kaluluoy man din nadangatan sang isa ka 26 anyos bumbolito nga si Ella Alintano. Residente sa Banwa Samor siya matapos inisang ginsudsud sang truck patay. Sini kagabi dira sa bahin sa Barangay Mansilingan, Bangga Adela, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ni sa kutani man nagdulog sa isalakyan motor Honda XRM sa kilid sang dalan agod na magbakal sang saging. Dalon pa puli no sang saging buguan sa Isuzu truck. Padulong man sa nabukid gabahin sa nga ginamanihon ni Joven Benavides, 53 anyos, no? Kataga Mailom sa syudad sang Bago, no? So saling dari ni Police Captain Elmer Bonilla, Hepe sa Station number 7, wala malapakan ng biktima ka pisar nga naka-helmet ini nagupi, no? Ang ginsoksok nga helmet or sang nalapakan, no? Nagupi ng ginsoksok nga helmet ni Alintano. Kay ginsudsud sa sang truck. Baw makaluluoy man, makasilidni man nga kamatayon ini. Anyway, dugangan tanaw karon pera ka-latest nga update no sa pagpalagad sang bombo hanay sa gabi. May mga nabilin na kita nga maparamdom, balikay kita no pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magat. Pabalik na rin sa aton nga pagpalagad, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa gabi lang alang nato sa ring at tiyempo. Standby na kamo sa Santos nga Rosario, kag masunod pa dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ayon agad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa iyo pa po na pagpamati. 24 dias na lang Pasko na para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1!
Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Miyerkules, una nga adlaw sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 24 days to go before Christmas. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. At tundira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo no nga naga-drive, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe.
kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube. Hindi lang kita live sa Facebook, no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radio Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa ilo kita sa nagapanguna naton nga mga balita. Nalapawan sang Bacolod City ang 66,000 nga target sini sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Drive o kanining bayanihan bakunahan. Suno kaya Councilor Renesito Novero, no, ang chairman sa Vaccination Action Team sang syudad. 22,000 ang target sang Bacolod nga matublokan sa kada adlaw. Sa Lunes, no, una nga adlaw sa 3-day national vaccination, nagdangat sa 29,000 ang nabakunahan. Sa Martes, kapin 19,000 ang nabakunahan, no, kag kahapon sa katapusan nga adlaw o kuna subong galino nga adlaw, no, katapusan nga adlaw nagdangat sa kapin 23,000 ang natublokan as of 8 PM nga data suno sa konsehal. So wala pa ang final nga data, no, sa 3rd day sang vaccination diri sa syudad. Apang sa initial nga data naglapaw na gid siya sa 66,000. Kung sumahon ta, no, 29,000 plus 19,000 plus 23,000, so yara sa mga 71,000, no, ang nabakunahan, tiyang target 66,000 lamang. So initial pa lang ini nga data, no, suno kaya Councilor Novero. Bango diri naglabuot, no, kanalabuot na ang target para sa herd immunity nga 80% sa mga Bacolod nun ang mabakunahan. Apang wala nagauntat, no, sa pagtakop sa 3-day national vaccination drive ang vaccination program diri sa syudad, kaya nagapadayon gihapon ang 24-hour bakuna station, ang house-to-house vaccination, kag ang mobile vaccination taxi. So, kudos man, no, sa mga volunteers bala, sa mga frontliners, sa mga health workers, mga uniform personnel, mga katapos sang kapulisan, no, mga barangay tanod, ang mga volunteers man nagikan sa Bureau of Fire Protection nga nagbulig sa 3 ka adlaw nga vaccination program. Tugay aton man na checkero, no, kaya Bombo Gracelyn Lubaton ang assessment sang Police Regional Office 6 sa nagtapos nga 3-day nationwide vaccination. Samtang ginpatigayo na, no, ang reopening ceremony sa Mambukal Mountain Resort and Wildlife Sanctuary kaina sang aga. Madumduman, no, kapin 2 ka bulan man nga wala sang ginbaton nga mga visitors ang resort matapos ini ang gingamit bilang quarantine facility. So liwat ini nga ginbuksan subong nga adlaw, no, apang sa December 7, Disyembre 7 ini liwat nga pagabuksan sa mga turista nga fully vaccinated lamang. So bukas lamang o kung baton lamang, no, ang Mambukal Mountain Resort and Wildlife Sanctuary sa mga turista nga fully vaccinated lamang. Pag sa karon, no, ginalimit lang sa 70% ang makasulod sa lugar, kag kinahanglan anay nga mag-book sa Provincial Tourism Office nga nahamtang sa Negros Occidental Provincial Capital. Wala nagabato, no, sa walk-in bangod 50 persons per day lang ang pahanugutan. Sa karon libre man, no, ang entrance sa resort, apang may bayad na sa pagkuha sa mga cottages. Ginadumlian man ang pagluto sa lugar, gani panugyan, no, sa Provincial Tourism Officer nga magdala na lang sang luto na blang ang mga pagkaon, no, ang mga magabisita dito sa Mambukal. Wala man sa karon nagaoperar ang ilang canteen kag ang convention hotels. Ginadumilian man ang pagpatokar, no, sa mabaskog nga music, ilabi na ginalikawan nga matublag bala. Hindi lamang ang mga kasapatan, kasubong man ang iban pagid nga mga endemic species dito sa Mambukal. Sa karon nga daan prioridad, no, ang wildlife sanctuary, ang mga species bala sa Mambukal, kaga ikaduha na lang ang mga guest. Dugay-dugay aton man na checkeron kay Bombo Gracelyn Lubaton ang detalye tuhoy sa nagluntad nga sunog dito sa syudad sang Victoria sinigid lang mga gabi. Aton man kuhaon ang detalye sa vehicular accident sa Barangay Mansilingan, no, sinigid lang mga gabi kung sa day nalapakan sang truck ang isa ka babayi nga nagamaneho sang motorsiklo. Sa Banwa sang Candone, isa ka pugante, no, inmate bala nga nakapalagyo sa prisuhan ang liwat nga nadakpan. Kag mayari kita diri mga kabombo, no, panawagan kay may nag-surrender diri kaina, may naghatag diri kaina sa wallet, no, sa nakakilala dira kay Julian Malen
palihog pahibalo nga yari diri sa istasyon sang Bombo Radyo ang iyang wallet nga nagaunod sang pila ka mga dokumento kag identification cards. May mga ATM anto no. Ini ang ginuli sang isa ka driver sang jeep diri sa istasyon. So sara nga maklaim ni sang tag-iya no. Sara nga maklaim ni Julian Malen ang iyang wallet diri sa Bombo Radyo Bacolod sa second floor CBS Development Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Diri kita sa atong nga balita nasyonal, nagtaliwan na no si Junel Nuesca, ang anay pulis no nga nagluthang patay sa Mag-Iloy nga sanday Sonia kag Frank Gregorio didto sa may Tarlac sang tinalikdan nga tuig. Si Nuesca bala ang nagtaliwan alas 6:44 sang gabi sa Nobyembre 30, so kahapon ini nagtaliwan 6:44 PM. Suno sa Bureau of Corrections no, kaya Bucor Gabriel Chaklag nagalakat sa sagwa sang iyang dormitory ang anay pulis kaga padulong ini kuntani sa ospital matapos nga nagreklamo nga nagalingin kuno ang iyang ulo sa gulpe na lang ini nga natumba. Dala sa ospital no apang wala na natabangan sa karon ginahibalo pang iyang cause of death kag ginalantaw pa kung may foul play nga natabo. Si Nuesca no ang ginsentensyahan 3 months ago sa reklusyon perpetua o kon 40 years nga imprisonment sa each count of murder. Ti duha tong iyang napatay nga daan kag ginmanduan man nga magbayad sang masobra 900,000 pesos sa family Gregorio. O sa post na kaina, madamo ang nagaka-trigger gihapon, no? Madamo ang nagakalipay, nagahambal nga maayo gani kay karma, apang patay na ining taho, no? Let's not be like that. Grabe naman tuguro ang iya nga naagom nga mga pagpangbash, nagikan sa tanan nga taho diri sa pungsod. Subong masiguro sa mga upod niya pag ito sa prisuhan, no? Grabe matugurong pagpabudlay siya, especially nga nahibaluan nga anay pulis siya. So hindi ta naman mabalik no ang kabuhi sa Mag-Iloy apang justice has been served naman. Although nakasala gin man si Nuesca no kag masakit gid ang iya nga nahimo sa pamilya Gregorio bala. Apang respetuhon ta na lang ang patay no kag ang pamilya sang napatyan. So nagapadayon mga kabombo ang aton nga special project kaga sini nga Disyembre duga nga pamaskwa ang ihatag sang Bombo Radyo sa inyo. Gusto niyo man bala nga makaangkon sang sini nga klase sang radyo plus 3,000 pesos nga cash? Kung ikaw ang nakabaton sa radyo nga nakalansang nakapon sa isa lamang ka AM station, hindi maliso no kaga isa lang gid ka AM station ang mabatian kadto na diri sa Bombo Radyo Bacolod agud ina na ang mapabayluhan no. Ginaathag lang naton nga ang radyo nga ginhatag sa inyo sang iban nga AM station lang ang amon sarang no nga mabayluhan no. AM station ha, hindi FM station. Intindihon ta anay ang instructions bala kay at hagman di ang mga ginapanglawag sa anchors no. Antes kita diri magpadulong kay kanugon kun hindi mabaton. May mga nagpadulong diri kaina ang ila dala nga mga radyo guba o kun ang ilang radyo nga daan nga ginbakal. May nagkadto man diri dala ang radyo nga ginhatag sang FM station. So hindi na siya mabaton, hindi na siya mabayluhan diri. Ang ginabaton dere amo mga ginatanyag lang sa inyo sang AM stations no. Ginhatag sa inyo sang iban nga network AM stations nga nakalansang sa isa lamang ka istasyon kag indi maliso. So humalin Disyembre 1 tubtob December 25, 2021 kamo sarang nga makapabaylo kaga amon inaislan sang brand new sarang nga maliso sa anuman nga station AM or FM ano with LED and flashlight kaga rechargeable nga klase sang radyo plus 3,000 pesos pa nga pamaskwa mga kabombo. So klaro no ang aton nga instructions ha, klaro ang aton nga instructions maathag magdala sa valid ID sa inyo pagpabaylo sang radyo diri sa opisina sang Bombo Radyo Bacolod during office hours. 48 minutos ang nakaligad sa taknalas 9 sang gabi. Singation aton na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lobaton. So, samtang aton pa mga kabombo gina-establish ang aton nga koneksyon kaya Bombo Gracelyn Lobaton kay aton to checkero no ang impormasyon bala tuhoy sa nagluntad nga sunog didto sa may syudad sang Victoria sa isa to ka bodega sang isa ka kumpanya no sa syudad sang Victorias.
subong man mga kabombo ang nagluntad bala nga vehicular accident sinigid lang mga gabi didto sa may barangay Mansilingan kung sa diin na ano gino nalapakan gid ang motor sang isa ka babae. Nalapakan ang isa ka babae no nga nagamaneho sang motor didto sa barangay Mansilingan. 49 minutos ang nakaligad sa Taknalas 9 sa gabi. Yara na sa piya kalinya siya. Sige mga kabombo. So nagapakigangot pa kita sa patrol no sa mga balita nga natipon ni Bombo Grace Lynn Lubaton. So isa to ka truck ang nakatapak o nakabunggo sa isa ka lady rider no sa isa ka babae nga naga-drive sa nga motorsiklo kaginbawian gid ini sang kabuhi. So amo na no wala gid sang may luyag nga matabo ang mga aksidente bala kay aksidente gani nga ginatawag no apang kag wala man sang may makahibalo bala o kung mayara man sang tion ang tagsa-tagsa no madangat gid kita sa kamatayon apang ang aton nga mahimo na lang gid is be responsible no kag maghalong gid especially sa mga naga-drive dira bala no sa dalan. So aton man siya karon kaya Bombo Grace Lynn Lubaton ang tuhoy sa isa ka pugante no dito sa Banwa sang Kanduni nga nakapalagyo kag liwat ini nga nadakpan kag liwat ini nga nabalik sa prisuhan. So aton ina karon na kuhaon no sa patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton kag yara na siya sa piya ka linya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jaire. So subong or karon Bombo Jaire napatayan pa sa pag-apula o kung pag-tap na no sang nabilin pa nga kalayo o kung baga dito na yun sa Victoria's Mailing Company. Bombo Jaire sa naglungtad nga sulong mga 6:27 Bombo Jaire nakabaton sang fire call no ang BFP Victoria's City. So hindi lang gali chamber no ang nag-augment sang ini nga sunog Bombo Jaire kundi ang EB Magalona no Bureau of Fire Protection kag ang Iyaka Manapla BFP Bombo Jaire. So ang fire incident nga ini second alarm Bombo Jaire, second alarm ni siya no klase sang or level sang klase ng sunog Bombo Jaire. So wala gid kita makasulod sa area kay ginadumilian no ang mga media kag subong ginaulat pa naton nga matapos no ang ila sa nga operation kay para makuha man naton sang mga information no nga concrete gid bala kay para nga maintindihan taman kung nga nagkasunog Bombo Jaire especially dito Balila kagina no sa Bagasuhan no Bombo Jaire. So far Bombo Grace wala man sang reported nga casualties o kung nasamaran sa sunog kay na pagpadulong nyo to? Wala pa kita Bombo Jaire information regarding kung may nasamaran o kung wala pero kagina sa pagpamangkot dito sa mga gwardya wala man sila kamuno no kung may ara sang nasamaran kag wala makita dito nakita nga do patimaan nga may nasamaran Bombo Jaire. So sige Bombo Grace nabantayan ta lang ang kompleto nga detalye pag natupok na tong sunog kay tubtub sa karon gali ano pa no pa siya gihapon? Yes, Bombo Jaire tubtub sa karon padayon ilang pag fire out kag mayo lang gani no kay siguro bastog tong ulan no bastog ang ulan kay pag-abot dito Bombo Jaire ganaw ang pila ka mga alagyan no padulong sa VMC o Victoria's Milling Company. So ato na nabantayan mo Jaire kay sa di madugay no paano sa pahayag ang Victoria's City o kon ang VFC sang syudad sang Victorias. So Bombo Jaire dire kita danay no sa nagluntad naman nga aksidente nga nagasulta sa pagkamatay sang 26 anyos nga babayi single pilot sa Bombo Jaire kag wala ni siya kaagi migo no? According sa kay Police Captain Elmer Bonilla Bombo Jaire. So naman sa panugid no sang iya sini nga utod. So Bombo Jaire ang ining vehicular accident ang involbaran no sang isa ka truck kag isa ka motorsiklo nga ginamaneho sang biktima. So ang biktima diri Bombo Jaire ang hingalanan kay Era Alintano, no? Era Alintano kag taga proper Murusya ni siya o kung barangay Abu Murusya, no? Banwa sang Murusya. Kag ang suspect diri si Joven Buenavides. Nagkaedad sang 53 anyos sa married kag taga barangay Mailom, syudad sang Bago. So ang aksidente Bombo Jaire nagluntad las 7 sang sini nga gabi no kag
ang truck nga ginamaneho sang suspect is katasig katama, no? Mga Jaire, sang iya pag papadagan sang iya sini nga ginamanehong truck. So nagresulta gid mo Jaire, no, sa pagkasudsud sang truck sa biktima, no? Kag gindala man gilayon sa ospital ang biktima, but Bobo Jaire declare nga dead on arrival. So kagina gani sang wala pa sang ambulance, no, gina-revive ini siya sang rescuer Bobo Jaire. So masubok-subo lang kay ini nga biktima Bobo Jaire, according kay Police Captain Elmer Bonilla. Bag-o lang na siya nabaton sa isa ka company diri sa syudad sa Bacolod. Wow, so kasubok ito Bombo Grace, no? Kagkabata pa, kag matsura pa ining ining babae. So sa bahay naman niya Bombo Grace ang driver sa truck, wala siya na samaran. Wala man Bombo Jaire. So ayon siya pong kakusiya sang Police Station 7. So Bombo Jaire, pamatian tanong ang galing nga vehicular accident na nagbuntad din siya sa barangay Mansilingan, no? Kag ang truck, Isuzu truck ni siya, no? Ginadala ni Joven Benavides. Kag ang motorsiklo naman niya, no? Ginadala ni Ma'am Era Alintano. So, Bombo-Jaire, pamatian ta, Bombo Grace, and this anay natong pamatinot doon ta, anay, no? Kay malawag kita, Bombo Grace, ang aton nga third winner. Standby lang, anay? Yes, Bombo-Jaire. So, balik lang. So mga kabombo, magalawag kita na sang aton nga ikatatlo nga winner sa day 3 sa nga aton nga 1-2 panalo part 20 promo, no? So ang sinuoyhan ang aton nga maswerte kaga katapusan nga tagdaog sini nga adlaw. So kabay pa no nga nagapamati gid siya sa karon. So ang aton nga third winner sa aton nga day 3 sang 1-2 panalo part 20 promo amo si Ludi S. Puloso. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. So ang aton nga tagdaog, no, sa day 3 sa aton nga 1-2 panalo part 20 promo, taga Villa Hergon, Barangay Rizal, Silay City, si Lodi Puloso, no, sa liwat si Lodi Puloso sang Villa Hergon, Barangay Rizal, Silay City. Sara mo makuha ang imong nga premyo, no, buwas nga adlaw, buwas aga kadto lang diri sa istasyon sa nga Bombo Radio Bacolod. Congratulations, no, kaya Lodi Puloso sa Villa Hergon, Barangay Rizal, Silay City. So, Bombo Grace, aton pamatian, no, ang payag ni Police Captain Elmer Bonilla. Yes. Isa ka single nga motorsiklo, XRN nga ito, may ginadrive ni Ira M. Alintano, presidente sang Abu-Abu, barangay Abu-Abu mismo, Murcia, Negros Occidental. Kung sa diin, ini siya na side trip sang isa ka tracking, no, way man siya sang karga Bombo Grace. Yes. Kung ganun kay dupatan din siya ang igo mula sa biktima, kaya nakabalo kung ano rin siyang kasulgid. So, ang biktima, hinagaw natin tawag ang emergency na hotline para ma-attend niya siya. So, pag-abot sa mga medical attendant, hindi na siya, naging CPR niya siya, revive, karga sa ambulansya pag-indala dito sa Purosunok Regional Hospital. So, nagkatrabaho niya siya kaya nagabulig sa iyang ginikanan siya daw bago na siya nabaton. So sa kumpanya yung nagtrabahuan kay bago lang natin istorya. Sa ano nga kumpanya? Dito mismo sa Bombo Grace sa siyudad sa Bacolod nagtrabaho. Bombo Grace? Yes, no, napatian natin ang tingog sang Hepe sa Station 7 regarding sa nga vehicular accident mo sa nga nagresulta sa pagkamatay
sa isa ka 26 anyos nga babae. So masubo gid no, pero wala man Bombo Grace no sa may luyag sang matabo bala mangin siguro ang truck driver hindi man ni siniluyag nga mabunggoan ining babayi. Yes, po Zaire, wala sang may nagsugot or wala sing hindi gusto no nga matabo ini o kung gusto nga matabo ini wa mo Zaire sa sini nga vehicular accident gintingwaan pag ma-revive ang victim pero wala na gid wa mo Zaire kag nagwa pa ini babae. Amo gani. So, wa mo Zaire, kadto kita no sa aton sila ka mga balita. Diri naman kita sa natabo nga pag-eskapo sang isa ka detainee wa mo Zaire pero nadakpan ini siya no. Kag according sa hepe sang Kanoni Municipal Police Station na si Police Captain Reynolds Santillan mo Zaire nga ining suspect nga si Ronilo Casipong mo Zaire ang nakapalagyo sang Nobyembre 21, 2021 mo Zaire. So sang adlaw nga to kun gabi ni natabo mo ang pagpalagyo yabo mo Zaire. Nagpakuno-kuno ni siya nga nagasakit ang iyang tiyan, no? Kag nangayo sa sang ininit sa jailer, mo Zaire. Pagkatapos ining jailer nga ini nagkadto sa kusina no para magkuha sang ininit abi. Pag nagkadto sa kusina abri ang exit door mo Zaire. Tapos no ining suspect nga ini kung detainee nagapakita siya po no kung nag-arte-arte nga gasakit gid ang iyang tiyan. No? Sang ginsulod na sang ining jailer no ang ininit tigin gulpi lang ni butong mo Zaire ang jailer kag napasulod na to sa custodial facility kag siya ang nagwa mo Zaire. So nagkapalagyo gid ini siya no pang pagkaligad sang pila ka adlaw mo Zaire sang adlaw sang November 30 no mo Zaire na adakpan na ini siya no kag ining siya mo Zaire nga suspect o kon detainee may kaso ni nga rape in relation to 7610 pero pag inquest na siya nahulog din siya sa other forms ng sexual assault no kag kabalo ka mo Zaire kung sino yung biktima dire ya mismo kaugalingon nga bata abaw yes no kag ang saway sini amo ang nagreklamo sa iya kay nagpasaka sang kaso Bombo Zaire. So natabo ini sang November 11 no nadakpan ni siya kag sa November 21 mo Zaire ni siya nagpalagyo no kag sang November 30 si amo ni ang pagkadakop sa iya Bombo Zaire didto na yon sa barangay Kabyaan no panwaman sang Kanduni. So pagka-escape kasi ni naalarma man sa gilayon ang mga kapulisan ng Zaire, especially mga nagabantay gid sa gwa pag ang araman sa second floor sang municipal sang Kanduni Municipal Police Station. So ang jailer diri ang na-relieve Bombo Zaire. So Bombo Grace, di ini siya nagtener sa iya sang siyang nagpalagyo, hindi man siya pamilya no kay amo matuganing iya biktima. Yes, Bombo Zaire, dito na sa kapuli sa Gawad Kalinga Housing Purok Margarita Barangay West Candoni. So ang iya siniging palagyuhan sa Barangay Kabyaan no Barangay Kabyaan. So Bombo Zaire nadakpan na ini siya no. So ang iya sining kaso masig madugangan pag ini. So ari Bombo Zaire pahayag sang hepe sang Kanduni Municipal Police Station nga si Police Captain Reynolds Santillan. Bali isang gabi na sang November 21 ma'am. Sa Kusudya Facility na pakuno-kuno siya ang gasakit iya tiyan. So nangayon sa do nainig na to sa nga jailer. Pagkatapos kininita isang jailer sa kusina muna nagabri nga itong exit door. Tapos pag so nagpakita sa sakit din ang tiyan niya, sulod na siya ginabrihan sang jailer ang aton nga kusudya, sulod na siya para check niya condition. Pero sang samtang ginatag yan ni sang jailer ang tumainit ka tubig, kapayan nakagin buto, kagin duso pasulod sa
custodial facility kad makita ang natumba ng atong nga jailer na naglagaan sa pagwa, ma'am. So after alam na ang atong personnel sa station na responde na ang atong sentinel guard sa tuba nga nakapwesto sa guardhouse sa tuba nga sa aming station. Tapos ang mga tao nga naka-stay sa may second floor, third floor na nanaaw naman para mabulig sa iya pag laot siya, ma'am. Sir, ano nga adlaw nag-escape ang detainee? Bali, November 21, 2021, ng Domingo sa gabi, at around 9:30 isang gabi. Custodial facility isang Candoni Police Station, ma'am. 34 ni sir, no, sa iyang pag-escape. Ano nagaling kaso sa iya? Bali, rape in relation to 7610, pero sa ma'am, pag-inquest, ma'am, nahulog na siya sa other forms of sexual assault. Aron sa ma'am, sumunod nakahunong sa ato nga custodial facility. Bombo Grace, grabe man ang style yan, no? Kay ginalita niya pa ining jailer, na-relieve pa to? Yes, Mujari. Kasi mga style lang mo, Mujari. Ti bulok na kaso kay ang nami lang or ang swerte lang din, no? Nakapalagyo siya. But malas siya kay Mujari kay nagpatigayon sa hot first operation, no? Nalakpan gid siya. Bombo, Mujari. Abiya guro makapalagyo siya forever. So Bombo Grace, alabay lang aton may nag-comment diri ang balya may pasyente diri sa gate sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Ginapabayaan lang nila. Pwede lang to naton ma-checkar, Bombo Grace, kung pasyente gid man tutuon nga wala to siya nakasulod sa sa regional. Yes, Mujari, ato na checkero, no, pagkatapos gid sinisang aton nga balita, no? Padulong kita sa. So, Mujari, while nagalakad kita madulong sa hospital, ipili kita danay sa successful nga activity nga gihigwa to Mujari nationwide, no? Laging kuhaan ta diri sang statement ang Western Visayas o ng PRO6 regarding sa 3-day national COVID-19 vaccination implementation, no? Halin sang November 29 to December 1, no, sinigid nga adlaw. Mujari, generally peaceful, no, ang ini na event, no, sa bilog na Western Visayas, no. Mujari, zero incidents, no. Wala gid sang insidente na natabo sa 3-day program. Kag ang mga nakapapakuna mo, Mujari, sobra gid to mabalta by 20 yun, no, libo-libo gid ang nakapatigayo, no, nga mabakunahan sang ini ka program di 3 days. Una palagay nga daw mo Mujari, diri sa syudad sa Bacolod pala nagdamo na gid ang pabakuna, no? Kag congratulations, no, kay successful mo Mujari. So aton sa mga kapulisan, sa bilog na PRO6 nag-request ang 800 personnel, no, para mag-provide sang security, no, sa mga nagakailaing vaccination sites across the region. So additionally, ang PRO6 nag-deploy ng 167 and 126 personnel sa medical or as medical reserve force, coder, and technical support. Mujari. So, manami kay bisa tatalang kadlaw, no? Ito sa mga kapulisan nag-render sa ila service, no? Kag natigayon nga successful sa pag-cooperate man sa mga katauhan kag sa maayo man na sistema, no, sa aton sa mga nagkapatigayon sang vaccination against COVID-19. So, Mujari, papalingan ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far, wala kita sang may na-record na incident, no? Sir, sa bilog nga Western Visayas nga ma-connect naton sa ongoing na national COVID vaccination program. Ang sa aton lang isang pag-monitor naton sa peace and order situation. So far, peaceful ang aton nga pag-monitor. So far, wala makita sa may nakita gid nga challenge, no, sa part ng PNP, considering na may sistema naman ang pag-conduct sa vaccination naton and cooperative man ang aton mga kauturan nga nagakadto sa mga different vaccination sites. Yes, Mujari. So, amo to ang pahayag ng isang sa spokesperson ng isang PRO6. So ginadayaw taman akong kudos man Bombo Grace, no, sa katapo bala sa Philippine National Police sa pagbulig man sa pag-maintain sang peace and order sa 3 kadlaw nga vaccination, national vaccination. Yes, Mujari, kag ginalauman ta no nga
di pa rin matapos, no? May-ari pa na isang masunod pa, no? Nationwide vaccination. So, ang ating mga kautulan, wala pa nakapabakuna, no? Kung fit to be vaccinated, nangin ka mo, pwede ka mo sa padulong mo dahil sa pilang pa ka ng vaccination site. So, bumasayre, padulong kita subong, no? Sa area, no? Sa hospital, no? Sa Tuloksin, Monteliban Memorial Regional Hospital. So, i-Facebook Live, ta na lang na Bombo Grace kung confirm gidman nga yara to siya, no? Kung may pasyente gidman dira sa sagwa sa nga Corazon Locsin. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, pumunta ni si Bombo Grace in Nabatang Report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! 10 minutos ang nakalik. O na madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. So ibantayan nyo lang Facebook Live sang patrol, no? Kung ano gid man to ang sitwasyon bala sa nga pasyente dito sa Corazon Locsin, subong man ang sitwasyon sa nga syudad sang Bacolod sa karon. Kaya Bombo Grace Lynn Lubaton sa official Facebook page sa nga Bombo Radio Bacolod ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong man sa mga nagatutok na sa aton nga Facebook Live sa Family Tagalog sa sa Barangay Road Sumag, kaya Francisco Villarante, kaya Luisa de la Cruz, kaya Kim Suyon Tuberla, no nga nagalantaw man ka sa Tuberla family, maayong gabi, kaga magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa atong mga public affairs program. Ining nyo lang kaupod, Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun,
great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,